pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligan sa takna alas 6 sa aga. May aga makabombo, welcome sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Lunes, Pebrero 5, tuig 2024. Sharing this moment together is one. Sa ato sa ring countdown sa Valentine's Day, siyam na lang kadlaw, antes sa kadlaw sa pagigugma. Gagaron, dito na kita sabay sa ato sa ring gama headlines sa mga balita lokal. Kick-off ceremony para sa Bacolod Yacht Festival 2024. Madinalagon nga ginpatigayon kahapon. Bacolod Yacht Festival makapasanyog sa ekonomiya sa Bacolod Business Group. Nagahingyo nga wana ng mga road obstructions agud magdamo pa ang visitors. Intervention sa gobyerno kinanglan agud mapasanyog ang produksyon sa bugas suno sa Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Bacolod City First Lady nagpaathag nga hindi matuod nga nagbulagay sila ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Apat ka tuig nga bata patay matapos na lumos sa resort sa syudad sa Escalante. Sa balita nasyonal, Bulkan Mayo nagbuga sa marabol nga aso, mga otoridad sa Albaya hugot nga naka-alerto. Davao City Mayor Baste Duterte nagpaathag nga nagpangayo sa pasaylo kay Senator Amy Marcos sa panindugan nga hindi drama ang iya panawagan nga magpanawag sa pwesto ang presidente. National Irrigation Administration nagapati nga maging self-sufficient sa bugas sa Pilipinas sa tuig 2028. Sa balita international, 51 ka persona patay bangod sa wildfire sa Chile. Sa balita sa negosyo, buhi nga baka kag byproduct sinigikan sa Libya, Russia, South Korea kag Thailand temporaryo nga ginban sa Pilipinas. Balita sinampang Doc Rivers sa Milwaukee Bucks giningadlan nga maging coach sa All-Star Game para sa NBA Eastern Conference. Sa balita sa entertainment, Demi Lovato nakabaton sang kritisismo matapos ginkanta ang heart attack sa isa ka cardiovascular disease awareness event. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligan sa takna alas 6 sa aga. Mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga balita. Bombo Macy of Famen. Kagakoroman si Bombo Pon, si Espino. Ginpatigayon na ang kick-off ceremony sa Bacolod Yacht Festival 2024 alas 4 kapon sa hapon sa SM City Bacolod. Nagpatigayon sa gamay nga aktibidad kalakip ng ribbon cutting kag dragon dance performance. Kasunod sa may pre-festival events nga mag-umpisa sa Martes kag Miyerkules. Ining table tennis tournament nga magasugod sa alas 10 buwas sa aga sa Ella Malls sa Capital Central. Sa Webes, meron man sa opening and judging sa Dragon Lantern Making Contest. Ang highlight sa Bacolod Yacht Festival 2024 ang mag-umpisa sa Pebrero 9 kung sa diin alas 4:30 sang hapon may parigunon nga Bacolod Yacht Street Dance Competition nagikan sa 13 kung sa 13th Street tubtob sa bahin sa 5th Street. Magaparigunon man sa opening asang Chopsticks Alley and Imperial Village Culture Show kag Lunar Music Fest. Magduwas rin magaparigunon man sa Symphony of Lights and Sparks kadungan sa Grand Fireworks Display. Pabagtingon man ang bell sa FGS1 Tong Temple. Kasunod sini, may mga series of events pa nga parigunon sa Pebrero 10, tubtob 11, partikular na sa Dalan Lacson kag North Capitol Road. Ginpanawagan sa Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga ang immediate solution agad makaganar sang mas madamo nga bisita sa syudad sa Bacolod sa tion sa mga kapistahan amo ang pagsulbar sa trapiko. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Frank Carbon, maayo nga butang ang ginpatigayon nga kapistahan kaangay sa Bacolod Yacht Festival agud mabuhi ang ekonomiya. Sunod diri sa regular nga adlaw 20 tubtob 30% sang kwarta nga nagalibot sa Bacolod City ang nagikan sa mga residente sa probinsya
probinsya sa Negros Occidental. Apang sa tion sang festivals, ini ang nagasaka sa 40-50% kung sa di na mga visitor sa naglabot sa 800,000 kadadlaw. Bangod sini nagasaka man ang mga purchasing power sa syudad kag madasig ang pagtiyog sang kwarta nga nagpasanyog sa negosyo. Suno kay karbon madamo sa mga hotels kag restaurants ang temporaryo nga nagadugang sang tawo sa isa ka semana nga selebrasyon. Apang sa masami madamo sang nagakadulaan sang gana nga maglagaw sa Bacolod City bangod sa mabugat nga trapiko. Panawagan sa negosyante nga ang nagapanguna nga gilayon nga solusyon sa problema amo ang pagpalos sa mga illegal structures sa dalanon. Payag sini nga may mga ruta kung sa diin apisar nga 4 lanes, duha ka lane na lamang ang mapusnan bangod ginalaksam sa pila ka mga illegal structures. Samtang para sa medium term, ginapananugyan naman sini ang road widening partikular na sa mga major thoroughfares. 600,000. Pag daytime ako, especially may festival, ganabot na 800. So that's why magutok-utok ng dalan naton sina. Tani, ang immediate na da nga solusyon, kinanglano na da. Tinluang ida sa illegal nga structure para at least biskan 2 lane lang kung wala na illegal structure. Kung 2 lane, kung magamit naton and everything. That's the immediate nga pwede gid mabuhat sang aton nga DILG, barangay, kag syudad. Nabatihan ang pahayag ni Frank Carbon, Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Nagapati ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o na MBCCI nga kinahanglan sa intervention sa gobyerno agud mapasayog ang rice production sa Pilipinas. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mr. Frank Carbon, karon nga ginapaabot ang water crisis bago sa El Nino, dapat man nga sigurohon sa gobyerno nga bayara sa makuhaan nga tubig dugang pa sini nga wala sa pulos. Agad pasalig ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga linibo ang nga solar powered irrigation system kung wala sang source ang tubig. Patag ni Carbon nga pinagi sa pag-secure sang tubig mahimo nga makatatlo ka produksyon sa isa ka tuig ang mga rice farmers. Magluwas sa patubig, dapat man nga i-subsidize agos sa gobyerno sang maayo nga variety sa bini kag abono ang mga mangunguma. Sa karon nga nagperma na sang Memorandum of Understanding ang Department of Agriculture, Department of Trade and Industry kag National Irrigation Administration para sa pagtukod sang Integrated Rice Supply Chain Development Program. Gipag ni Carbon nga dapat madugay na iningan ang patigayon sa Comprehensive Development Plan for Rice Industry. Nagalaw mga negosyante nga gobyerno amo ang magabakal sa gumay gikan sa mga rice farmers. Suno kay Carbon, dapat nga-activate ang National Food Authority o NFA ang amo ang magabakal sa gumay, magapagaling kag magabutang sang outlet agud nga direkta nga makabakal ang mga pumuloyo. Panindugan sini nga dapat madula na ang mga rice traders bangod ang mga middlemen ang barato kung magbakal sa gumay sa mga rice farmers kag tuman naman kamahal sa pabaliga sa local farmers o kon local markets. So diri maayo kon ang pagpatuman ang kaangay sa gintukod nga kadiwa stores kung saan direkta ang produkto sa mga konsumidor. Apang sa piyak ka matikang patag sining ang time frame sa mga inisyatibo ang dapat nagapanayon sa 20 ka tuig pasaka bagod milagro lamang ang paghatag sa solusyon sa problema sa agrikultura kung ginalauman nga ini ang masulbar sa sunod lamang sang isa ka tuig. Ginabuhat subong sa atong gobyerno is comprehensive development plan for our rice industry. Ara dira ang DA sa production, arang national irrigation sa tubig, dapat ara dang pilme kay amoning gatag sang mga machinery. Si Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Ginklaro sa Bacolod City First Lady nga wala sila nagbulagay ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ini kasunod sa nagalagaw nga mga balita nga sila ang mahimo nga nagbulagay nga nag-ugat sa post ni Victoria City Mayor Javi Benitez. Sa nauna nga post sa alkalde sa Victorias, ginpayag sini nga sila nakibot apang nagpasalig sa iloy nga si Nikki Benitez nga dako ang pagpasalamat kag pagpalangga niya para diri. Dugang pa sini nga naibaluan nilang sang iyautod niya si Bettina ang sakripisyo sang ilayloy para sa ila. Iniya nagresulta naman sa paglaptas mga huring-huring nga ang makakilibot nga balita ang ginpayag ni Javi ang angot sa pagbulagay sa mag-asawa nga ginsundan pa sang paglink sa alkalde sa pila ka mga aktres. Apang kahapon nagpatag si Nikki nga wala sang diskusyon sa tunga nila ni Mayor Albi may kaangtanan sa separation o kun annulment. Dugang pa sini nga ginkakibot man niya mga nagagwa nga balita nga nagalink sa iyabana sa mga aktres. Patag sini nga sila ang nagapuyo sa isa ka balay sa sulod na sang 31 katuig kagapisar sa mga kabudlayan na pabili nila ang paghugpong sa ila pamilya. Panindugan pa sa Bacolod City First Lady nga nagapabili ng iyang commitment sa paghandle sa personal nga mga isyu nga may dignidad kag respeto.
Dugang pasininga siya ang nagafocus kung paano maprotektahan ang iyang mga kabataan sa kasakit nga madulot sa nasambitan nga issue. Ginpasidunggan sa Department of Interior Local Government o DILG Negros Occidental kag 22 ka mga banwa kag syudad bilang passer sa Seal of Good Financial Housekeeping sa fiscal year 2023. Ang mga banwa gilagipan sang Candoni, Negran, Ilog, La Casillana, Manapla, Moises Padilla, Morsha, Pontevedra, Pulo Pandan, San Enrique kag banwa sa Valladolid. Ang mga syudad gilagipan sa Bago, Cadiz, Escalante, kon sa banwa sa Negran, Kabankalan, Sagay, San Carlos, Silay City, Sipalay City, Talisay kag Victoria City. Ang Seal of Good Financial Housekeeping ang compliance sa local government units sa accounting kag auditing standards, rules and regulations. Nakapasarman ang mainis sa reporting guidelines sa Commission on Audit kag nagdeklarar sa ilang financial reports online sandig sa full disclosure policy kon FDP. Magapatigayon sang dugong pulis dugong bigay sa gipbuhay bloodletting activity ang Silay City Police Station sa Pebrero 9, 2024. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay City Police Station, ining activity ang bulig nila sa mga nagakinanglan sang dugo. Sunod diri tanan makahimo nga makadonate lakip na ang sa luwas sa syudad. Kag bisan nga wala makadonate man, mahimo sa gihapon nga maka-avail sang blood card. Ini ang ilang nga programa kadungan sang selebrasyon sang Valentine's Day kag sa bulan sang Hulyo naman, liwat na naman sila ang magapatigayon sang bloodletting activity. Suno kay Daroca ining yaman advokasya bangod na agyan man sinisadto nga mangita sang dugo. Ginaingganyo sini ang tanan hindi na pagulaton pa ang tion niya makinanglan niya samtang temprano pa mas mayo pa nga maghatag na bangod sa uli may mayo man niya balik. Ang dugong pulis dugong bigay sa gipbuhay bloodletting activity patigayonon sa Pebrero 9 alas 7 sang aga tubtob alas 12 sang uto sa Silay City Police Station. I promise to myself I will always advocate nga mag-donate sang blood. So, highly encourage kid kay hindi ta na pagulaton nga kita ang manginanlan kundi subo nga makahatag ta madonate kita kay para in the future kung may mga kinanlan ta hindi man ta mabudlayan magpangita kay daw ano lang na siya law of good karma no. Once you give a good thing good thing will also come back sa imo no. Nabatian ng payag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay City Police Station. Patay ang 4 ka tuig bata matapos malubos sa swimming pool sa isa ka resort sa syudad sang Escalante. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major John Ganzon, ang acting Chief of Police sa Escalante City Police Station, ang pagkalunod sang 4 ka tuig bata ang natabo alas 4:30 sang Sabado sang hapon. Sa investigasyon ang pamilya sa biktima ang nagtambong sa selebrasyon sa kadlawan sa pagkaisa siniya. Ginalantaw nga mimo wala na tulopangdan ang bata gani ini ang nalunod. Gipahayag nga makadali lamang ini sang nalumos kag gilayon man nga napatakas kag napaligonan pa sa first aid antes gidala sa Vicente Costello District Hospital. Apang mahimo nga madamo na sang nainom nga tubig ang biktima kag wala na nasarakan sa lawas ni gani siyang wala na tabangan. Pahanumdom na lamang ni Ganson sa mga magaparegayon sa family con group outing particular na kon may kaupod nga kamataan nga mangin mahinalungon gid labi na kon magparigo. So diri dapat nga mayara gid sa kabantay sa mga kabataan sa ilang pagparigo bisan ini pa ang sa kiddie pool. Dugang paliganson nga likawan man sang maining hindi makabalo maglangoy nga magpadulong sa manalong nga bahin kung sila ang yara sa swimming pool. Suba o kon bye-bye kasubong man ang nakainom hindi nila mag-swimming bangod mahimo nga hindi na masarangan sa ilalawas kag magresulta sa pagkalunod. Bali ang bata napabayaan na tendency sa uli na kita ito kalumos so ginigado mismo man pamilya nagdadakot na sa ito na rin sa hospital Escalante. Masumulan na ito wala nakarecover ang bata siguro masitamo na itong tubig na. Ang kabahin sa pahayag ng Police Major John Ganzon, Acting Chief of Police sa Escalante City Police Station. Kag sa katapusan nga balita, lokal pilason ng 3 ka persona matapos magbunggoan ang 2 ka motorsiklo sa Proctam sa Sitio Pulupangyan, Barangay Bugang sa Banwa, sang Toboso. Ang aksidente nagluntad alas 7:46 sang gabi sang Sabado. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, naggabiyahe si Jerrylex Ibanez, 18 anyos, gikan sa syudad sang Sagay Papuli sa Barangay Bugang, samtang sugata naman sini motorsiklo ang ginadala ni Ronel Obas, 35 anyos, ang kas si Jared Solivio, lunsay mga residente man sa nasambitan niya lugar. Ginapayag nga pagdangat sa nasambitan niya lugar, hinali na mga ginagaw ni Obas ang lane ni Ibanez, gani nagsumalangay ang ilang motorsiklo. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod Police Mayor June Ray Batadlan, hepe sa Toboso Municipal Police Station, ang 3 ang lunsay nakaangkon sang samad sa nagkalain-lain niya bahin sang lawas, kagilayon man niya gindala sa Marañon District Hospital sa syudad sang Sagay, agud madapatan sang pagbulong. Suno kay Batadlan, wala pa man nakapagkigangot sa ilang pamilya sa mga naaksidente kung ano ang
ila masunod nga plano. Ang ito ng buwan ay siya kadulong na damo. Sede, sila sa hospital. Ang pamilya siyang buwa ka board sila. Wala pa ika follow-up sa sermon. Anong gusto nila. Tatlo na sila. Ang vehicle, todo ka na. Ay may pasayero. Sila ka na, single na motorcycle. Nabatihan ang payag ni Police Major Junray Batadlan Hepes sa Tubuso Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minuto sa kaligan sa taknang alas 6 sa aga makabomba sa aton sa riga pagbalik ka. Ibalota pinakuling lakat sa panahon nagikan sa aton nga Bombo Weather Center. Pagkatapos ginamang sini. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pagpalagad 20 minutos sa kaligan sa taknang alas 6 aga makabombo balonta pero kuling galakat sang panahon gikan sa aton nga Bombo Weather Center kapon si Bombo Zaldiforo II. Yes, Bombo Fans mga kabombo, sa ating nga weather update subong nga Lunes ang easterly sa mag-aapekto sa eastern section sang pungsod, samtang ang northeast monsoon na mag-aapekto naman sa extreme northern Luzon. Maeksperiensyahan sa Batanes sa Babuyan Island sang magulugalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga mga pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod lakip na sa Metro Manila maka-eksperyensya sang magulugalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pag-ulan dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Mabatsyagan sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon, Visayas, ug Mindanao ang kasarangan tubtob sa makusog nga hiyop sang hangin. Padulong sa nasidlangan tubtob na Aminhan, nasidlangan ang baybayon mga kasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang Northern Luzon na makabatsyag sang kasarangan tubtob sa nga hiyop sang hangin. Padulong sa nasidlangan tubtob na bagatnan, nasidlangan ang baybayon mga makasarangan ang pagbalod. Samtang nabilin nga bahin sang pungsod na makabatyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga hiyop sang hangin. Padulong sa nasidlangan tubtob na Aminhan, ang baybayon ng mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod, samtang sa aton nga antad sang temperatura diri sa syudad sang Bacolod. 24 to 32 degrees Celsius, 85% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may basgon na 3.2 km per hour, clear sky sa Metro Manila. 23 to 31 degrees Celsius, 0% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may basgon na 6 km per hour, clear sky, Legazpi. 24 to 30 degrees Celsius, 89% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 2 km per hour, scattered clouds, Cebu. 24 to 29 degrees Celsius, 88% ang chance ng pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 2.1 km per hour with scattered clouds, Coronadal. 22 to 31 degrees Celsius, 94% ang chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon niya 0.7 km per hour nga may few clouds. Ang adlaw nagbutlak la 6:11 subong nga aga kay magatunod alas 5:53 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldiforo the second person number 1 and most trusted region at in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 23 minutos sa kaligan sa taknang alas 6 aga makabombo lito rin kita sa mga detalye sa babalita nasyonal. Naka-alerto na sa karon ang otoridad sa Albay matapos nagbuga sa madamol nga aso ang bulkan mayon kahapon. Gipag ni Albay Governor Greg
sa lagman nga sunod sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. Ang nasabit nga insidente hindi dapat magtugas sa kanuman nga kabalaka sa karon. Sunod naman kay Vibox resident volcanologist Dr. Paul Alanis, natabo ang insidente sa tunga sa alas 4:37 kay alas 4:40 sang hapon. Nagdangat sa 1,200 sa metro sang asphalt. Dugang pa ni Alanis nga may posibilidad nga mayra pa sang asphalt sa Banwa sa Daraga sa Albay, kamarig kag ginubatan. Ang mayon ay sa karon sa alert level 2 suno sa Vibox. Ginpanawagan ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte si Senator Amy Marcos bangod sa ginpahayag nga drama bangod nagpangayo ini sang pasaylo para sa lain niya rason kag hindi bangod sa ginpahayag sinibatok sa utod sang senadora nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa post na gin-upload sini sa official Facebook account, ginhatag ni Duterte nga ang pagpangayo sini sang pasaylo bangod sa payag sinibatok sa presidente ang wala niya ginhimo ago niya gamiton para sa drama. Sunod sa payag sa alkalde nga ang pagpangayo niya sang patawad ang para sa senadora bangod sa kaluoy sini kag hindi bangod sa payag batok siya manghod. Ini ang kasunod sang payag sang senador sang tinanikdan niya semana nga nagpangayo ang alkalde sang pasaylo sa ginbuy-an sini nga payag batok sa presidente sa isa ka rally sa Davao City. Sa katapusan nga balita national nagapati ang National Irrigation Administration kon niya nga sa pag-abot sang tuig 2028 o kon pagtapos ang termino sa administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang maging self-sufficient sa bugas ang Pilipinas. Ginpahayag ni niya Acting Administrator Engineer Eduardo Guillen nga kalakip sa ilang mga plano agud nga mapatuman ang matinutuyo suno sa ang pagpatindog sang mga dam reservoir kag diversion type bagod sa panghinanglanon para sa nagakaigo nga supply sang tubig. Sang Abril tuig 2023 panuman nga ginpahayag sa Department of Agriculture nga target sini ang 100% nga self-sufficiency sa bugas para sa Pilipinas sa tuig 2027 paagi sa Masagana Rice Program 2023 to 2028. Sa parehong tuig ginpahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kung mapatuman sa gobyerno ang dako nga reorganisasyon sa sulod sa pila ka ahensya, malapit na ang pungsod sa self-sufficiency sa bugas sa mosulod nga 2 ka tuig. Ang Masagana Rice Program ang may tinutuyo nga pasanyugon ang supply sa bugas sa ang pungsod paagi sa 24 million metric tons tubtob sa 26.86 million metric tons. Sa parubuon ng inflation sa bugas sa mas marubo nga 1% kada tuig. Pataasan ang income sa mga mangunguma sa 54% kag siguruhon nga mayra sa 54% o kon kag siguruhon nga mayra sa bugas sa tanan nga tirion paagi sa pagpabilin nga nagakaigo na ang rice buffer stock sa DA National Food Authority o kon NFA suno sa mandato sa Republic Act 11203 o kon Rice Tarification Law. Samtang ang utaman sa epekto sa El Nino gipag ni Guillen nga unahon sang niya ang pagpangita sang nagakaigo nga tubig para sa mangunguma nga makatuman o kon makatanom sang palaya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 26 minutos na ang nakaligal sa takna ng alas 6 aga sa mga balita international sa Chile. Patay ang kapin 51 ka mga tao bangod sa wildfire sa Chile. Nagapabilin sang o nagbilin sang abo nga balaay kababangkay sa kali samtang parayon nga nagalaptang kalayo subong nga semana kag ginalauman nga magasaka pa ang numero sa mga casualties. Ginpaidalam naman sa presidente sa Chile nga si President Gabriel Boric sa state of emergency sa sentro kag nabagatnan nga bahin sa pungsod bago sa nasambit nga kalamidad. Naputos naman sa manabol nga aso ang Vina del Mar sa Valparaiso Tourist Region sa shoreline sa Central Chile nga nagduso sa mga residente nga mag-evacuate. Gipag ni Boric nga posible nga magasaka ang numero sa mga biktima kag nagpangako nga pagasuportahan ang gobyerno kag pagabuligan ang matawo nga makabangon liwat. Samtang nagpatuman naman ang otoridad sa curfew malin sa alas 9 ang takna sang gabi sang Sabado agod nga mapanugutan ang emergency supply labi na ang gasolina sa maapektado nga lugar. May pagbag-ong o kon may mga bag-ong evacuation order man nga ginpagwa apesar nagapabilin nga hindi matag kung ano kadamo nga tawo ang gipahayag nga nag-evacuate. Kag sa katapusan nga balita international, ginpayag ni White House National Security Advisor Jake Sullivan nga nagapanguna sa prioridad ni US Secretary of State Antony Blinken ang humanitarian issues sa Gaza matapos ngini ang magpadulong sa riyon. Si Blinken ang nagpadulong sa Middle East kag maghapit sa Israel, Egypt, Qatar, Saudi Arabia kag sa West Bank
subong nga semana. Una sa prioridad ni Blinken ang pagpangasambulig para sa Gaza Palestinians nga nagpangatubang sa kabudlayan matapos ang binulan nga kinagamo matapos ang makamamatay nga pag-atake sa Oktubre 7 sa Israel sang Hamas. Nagapati ang Estados Unidos nga importante nga magsiguro sang kasugtanan sa paghilway sa nabilin nga hostages nga ginpangkuha sa Hamas sa tion sang pagpangatake kalakip na ang American hostages. Sunod kay Sullivan ang liabe sa karon ang yara sa korte sang Hamas pag-abot sa kasugtanan matapos nga nagbutang Israel sang pagsulundan. Sa ato sa nga balitang espesyal sa tion nga kaslon ang magkagugma bawat Pebrero subong pa no sa isa ka ginhanambit amo ang tell death do us part apang wala ini natabo sa mag-asawa sa Turkey. Ano yan ang rason? Ini matapos nga nag-file sa divorce ang babae bagod hindi na sini magwantahan nga mag-upod sa yabana matapos nga wala na ini nagapaligo kag nagapanimaho sang balhas. Suno sa pahayag sa abogado sa babae sa 19th Family Court sa Ankara nga halos isa lamang kabayo ang ginasulit-sulit sa pagsuksok sang lalaki sa sulod sa isa ka semana nga daw nahadlok nga maligo tang iya to nga bio ano ihanto kag malaka man nga nagapang toothbrush ay agoy nagdala pa sila sa mga testigo nga amuman ang ilang nga makakilala kag kalakip na ang makaupod sa trabaho sang lalaki. Pareho ang ilang ginbuyan nga pahayag nga nagasuporta sa reklamo sang asawa. Bagod sila ginaprobahan sa korte. Ang request para sa divorce kag gimaduan ang man ang lalaki nga magbayad sa $16,500 o kun katumbas nga 924,800 bilang kompensasyon sa bahin sa iasawa nga nag-agwanta sa pag-upod sa iya bisan pa nga wala ini nagapaligo. Sa dalom sa Turkish civil law nagtunga sa duha ka kategorya ang mahimo mabaton nga rason sa para sa divorce. Unang special reasons kay kadua ang general nga rason. Sa sining nga partikular ka kaso ang poor personal hygiene sang bana makabig nga valid ground para sa divorce ti kun asawang wala ga paligo valid man. Final naman ang recent verdict nga ginpagwa sa Regional Court of Justice kag Supreme Court of Appeal sa amo nga pungsod. Kag sa balita sa negosyo, temporaryo ang ginban sa Department of Agriculture importasyon sang buhi nga baka, buffaloes kag iban pa nga produkto kag byproducts gikan sa Libya kag 3 ka iban pa nga pungsod. Ini agud manikawan ang pagdapta sang lumpy skin disease sa local cattle population sa Pilipinas. Sa press release sang DA ginpahayag nga ang LSD ang isa ka viral infection nga delikado para sa mga baka. Sa Memorandum Order No. 6 Series of 2024 nga ginpirmahan ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Pebrero 1 ginmando ang temporaryo nga pagban sa importasyon sa nasambitan nga mga items gikan sa Libya, Russia, South Korea kag Thailand. Gilayan ginpanaog ni Laurel ang immediate suspension sulod sa rekomendasyon sang World Organization for Animal Health Terrestrial Animal Health Code Article 11.9. Sunod sa organisasyon wala pa sang kaso sang LSD nga na-report sa Pilipinas kag Indonesia. Para sa foreign exchange rate sa Bankers Association of the Philippines ang US dollar ang baylong 55 pesos and 92 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang Singaporean dollar ang baylong 42 pesos and 4 centavos. Ang Hong Kong dollar ang baylong 7 pesos and 18 centavos. Ang euro may baylong 61 pesos and 9 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylong 14 pesos and 98 centavos. Ang average presyo sa produktong petrolyo na gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations 64 pesos and 70 centavos tubtob 66 pesos and 40 centavos ang presyo sa unleaded. 65 pesos and 60 centavos tubtob 69 pesos and 35 centavos ang presyo sa premium. Kag 59 pesos and 64 centavos tubtob 61 pesos and 45 centavos ang presyo sa diesel. Sa ato sa balita sa hinampang si Doc Rivers nga nag-coach sa 3 kampang sa Milwaukee Bucks sa ang magaserbe nga coach sa All-Star Game para sa isang conference subong nga Pebrero. Nabalaan nga ang coach ang nagdaog nga team sa kada conference amo ang ginatagan sang dungog nga mag-coach sa All-Star Game apang si Joe Mazzulla sang Boston Celtics nga naguna sa isang conference ang hindi eligible bagod siya man ang coach sa All-Star Game sa tigdan nga tuig. Ang Bucks ang nag-uyat sa ikaduha nga best record sa conference matapos malutos ang Dallas Mavericks sa score nga 129 batok 117 sa ang adaw sang Sabado. Nga among una kadalagan ni Rivers bilang coach sang Bucks. Ginbusa ni Rivers si Adrian Griffin matapos ini ang gin-fire bilang coach sang Bucks. Ini na ang kapat nga beses nga si Rivers ang nag-coach sa All-Star Game nga ginlakipan sa tuig 2008, 2011 kag tuig 2021.
Kag sa balita sa entertainment, ginulan sang kritisismo online ang nanging performance ni Demi Lovato sa kanta nga Heart Attack samtang yara sa Cardiovascular Disease Awareness event sa New York. Ini kasunod sa pag-post sang isa ka netizen sang clip sang performance sang singer sa iya 2013 hit sa nasambitan nga event nga ginalakipan sang linya nga "So I'm putting my defenses up. Cause I don't want to fall in love. If I ever did that, I think I'd have a heart attack." Nagahalo naman ang balatsyagon sa mga netizens sa kung sa diin may pila nga nagpahayag nga wala ginapaminsaran sa maayo ang ginpili nga kanta. Apang mayara man sang nagdepensang ang mangini ang nasobrahan lamang sa pagkasensitibo. Sa piyak nga bahin ginpayag naman sang representative ni Lovato nga hungod nga ginpili sang singer mag-perform sang Heart Attack sa tinutuyo nga ipalabot ang mensahe sang Mind-Heart Connection. Patag siningantes pa man ginkanta naghatag na sang intro ang singer sa nasabitan nga kwarto may kangtanan sa Mind and Heart Connection. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 33 minutos sa kaligid sa taknang alas 6 aga, mga kabombo. Inyarbatian ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views sa morning edition. Karon nga daw sa Lunes, Pebrero 5, tuig 2024. Sharing this moment together is what I hoped for. Sa ato sa ring Valentine's Day countdown shop na lang kadlaw, Valentine's Day na. Mga kabombo, kami ng inyong mga balita. Bombo, may Sea of Famine. Kagakuraman sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa papoda pagkumati para sa number 1 and most trusted radio na ito kinikante Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano may Tigulo Bacolao dyan. Festival. Masako naman ni ang walwal. Gasilibrar sang Chinese New Year. Swerte ni kay subong leap year. Madamo naman nakasapit nga Chinese lanterns. Lantaw kita sa palagwaon kay damo kita ma-learn. Galing magugdas naman sa traffic. Road closure, ulo naman gabagtik. Win-win situation para sa tanan. May obra doble bayad, lagaw naman ang iban. Madamo naman ni tawo ang lakson. Masanaol na lang ko sa Galantaw concert nga may hakson. Ang ini nga pangunahuna kag pananawan gipadala ni Ibren Baring sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini, isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Gani maghalong mga kabombo.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Orasan nga Bombo Radio Bacolod de Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalabay. Stock na nga las 6 sa aga. Sharing this moment together is what I hoped for. Kagaran sa ato sini Valentine's Countdown. Now and never. Siyam kadlaw na nabilin bago magabot ang Valentine's Day. Burning heart that lasts forever, oh my love. Happy Valentine's. Let's join us as we watch the stars and Welcome na mga kabayan pong pangalagad sa Patutunan Bombo Report sa second edition. Pang Lunes edisyon sa Patutunan Pizza 5 na kita karoon niya sa bulan sang Febrero. Unang Lunes sa ikadua bulan tuig 2024. Kamusta na? Masako-sako nato sila palibot sa sulod sa Bacolod. Aral nato nga mga trabahante, mga estudyante na ito matamat na padulong sa tagsan nila ay ka mga destinasyon. Kapo Diyos nga po siningaga Bombo Dennis Rubica. Nung mga balita aton balita aton Balon. Of course aton sini balita sa patrol. Isa iyag 19 anyos nga may kaso nga statutory rape. Ang natigayon nga madakpan sa mga pulsan sa may Banwa iya sang hinubaan. Santan duwa iyag ka mga sospechado tiklo sa drug bypass operation sa may syudad iya sang Talisay. Sa Gyapo na padayon ang pagpatsada sa ato sini mga kapulisan ang drug operation sige sa ato sini nga palibot may mga Gyapo may mga kadakpan may nagakapreso pero may ara mga Gyapo padayon nga deteksyon niya sa illegal nga droga. Kaya ko ang report ni Bumbo Grace Terry Molonta, kamusta ang senaryo about ihang salakyan ito subong Lunes balik trabaho balik klase, ang mga salakyan pa northern part sa probinsya nagapasunod din sa may sulad sa Bacolod. This time bulo na damo na kasi ito yung mga estudyante natin nga agaw pa ni klase na especially sa mga colleges universities alas 7 media first hours ang klase nila. Of course sa mga trabante natin dapat before 8 o'clock ara na sila sa tagsan nila ka mga opisina sa mga kailangan early pa mga auto nato para di ba madelay-delay di man sila malate sa ila klase, di man malate sa ila sinitag sa iya ka mga trabaho man importante pa kailan 30 minutes or 1 hour before depende sa distansya kalayo sa imo sa nga balay sa imo eskulahan or sa trabahoan mo dapat maka lakat ka na kay walaan ang flow sa ato sa trapiko. Especially sa may syudad sa Bacolod mga kabombo at ibalanta ang dagsa ang
ang influx na sa aton nga masalakyan pribado kung pampubliko sa Bacolod basta weekdays na Lunes na damo gina iya na bulyong gina na presidente paabot sang rush hour no mga 7:38 ta bisan gani ka kasi na uno sa daw ni kada makasiling rush hour kay daw every hour no all day long alin sa mga alas 6 tob man mga alas 7 sing gabi or 6 sing gabi ang salakyan niya sa aton mga mayon dalanon sa palibot sa Bukal pagdating sa medalan sa Lacson bote sige Japon no tirin sa aton siniya nga mga salakyan. Ito nagkalipay man aton nga mga public utility jeepney driver presidente mga kanila mga traditional jeepney naton after sing pronouncement sa aton national government nga extended anay ang for 3 months ang consolidation process para sa public utility jeepney modernization program. Balik biyahe mga jeepney naton traditional jeepney basta kompleto ang papilis na na-renew ang registrasyon kay kung wala makarenew sa inyong registrasyon wala makamoderasing sing franchise siyempre pwede makamugyapon madakpan. Kuanto na mga balita sitwasyon siling agad sa mga salakyan naton sa palibot sa Bacolod sa report ni Bombo Gracelyn Nubaton sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning, come in. No, Grace, go ahead. Yes, kung adlaw sang Lunes kay ang aton nga palibot sa City na bobotenis kaga nakita naton diri or makita naton diri sa may flyover na yon sa may Banga Pepsi bala going Manago. Ang mga pasahero garaya sila. Oo, pakita naton, no? Garaya sila subong, balido ka pag inisang isa ka linya nga so ini nga area pa Banago na ini siya, no? Kita mo walang permi gabantay going to proper Bacolod. Damo subong ho mga estudyante, mga ga-opisina, ang nakakita or makita sa subong diri ang isa ka traditional jeepney nga bata Libertad ang ruta kag isa pagit ka sa modernized jeepney nga bata Libertad man ang ruta. So damo tayo man nagsakay sa traditional now. Ari uno mo damo mo din. Yes, pero lagka lang na sila kag alin diri ho sa may Bangka Banago. Pakad Lapaw sa punta sa may Caltex gasoline station ang mga pasahero nga nagabantay subong nga aga meron man tungay taxi o naka-park sa dira nga area di labanan kasi sila tuod ang mga nakasuksok uniforme mga estudyante. So amo na subong ang volume sa pasahero naton but ang mga jeep nga nagagikan sa norte halin sa northbound terminal kay kung sa series lang ang mga series nato hindi pagid man amo nakadamo ang mga pasahero sa amo ni oras Bombo Dennis. So ang iban dito rin nagabantay kay niari usually na issue ta niligad no nga may mga jeep nga naga-pundo dira mga more than 5 minutes naga-park na gid pala lugin mo na terminal subong mayo kay wala sa mga jeep nga nagapundol sa malawig-lawig sa maling oras Bombo Dennis. Kung may pasahero dati mapundos lang sa pasahero din malakat no pwede na no hindi niya ma-considered nga establishing terminal po kung ulat ka gid ya nga mabuta imo jeep kag maglakat imo establishing terminal na no unfair na to sa mga jeepney driver man aton nga ato yan nagasulod sa may atong gidaya terminal Bombo Grace. Yes, mayo ni subong kay wala gid jeep nga nasa-park sa madugay no. Ang ginahingan sa traffic sila na mo no. Kay ang iban sa ila para nagalapaw na ho sa may alagyan gid pala sa dala na gid. So amo na nga siguro sa Wyman traffic enforcers naton wala nga hagan wala na may park dire pero sa ibang guro nga oras meron lang sa kilid lang gid sila ya nagapark no makakuha sa pasahero kay siguro may reklamo mga drivers nga lagi dyan sa terminal nga legit sila
nga nagapark kita ako nag-halingid sa ato sila mga terminal sa may Ceres Northbound Ceres Terminal abi tapos sa Northbound Terminal halin sa dito may talisay nga mga jeep paglabot tira di man ma-zero itong mga jeep diri naman sa Bacolod kay damo ang pasahero from talisay sa mga oras no kay Labanan 3 man eskwela sa Bacolod City. So ang iban nga parte diri sa dalan halimbawa sa may Pangga Pepsi, Pabata, no? Laka lang, homodenis ang mga nagasulod ko subong. Mostly nagapagwa. Gagwa, ged. Oo, nagapagwa, ged. And dito going sa norte, kita na natin sa hindi sa proper Bacolod, mga private car naman kalabanan. No? May mga jeep man, kasi iban from Bacolod to Talisay sila, no? Ilan na nga sila hanggang mag-obra. Ito naman pa, Panago, wala na gid mayo gani nagasulod pagka man so pasayro mga tricycle naman yung makita naton sa may Banago and sa flyover diri sa norte nga bayan sa siyudad sa Bacolod hindi man ya sila nga masako puros private cars ang galalabay sa flyover and ang aton sining nga pedestrian medyo panas-panas na ang pinta abay pa nga mapintahan ta ni bag-o bumodenis parang makatabok man sang maaya at sining mga kataranda mga nag-drive pala no distinguish nila nga pedestrian although nga kabalo naman sila nga pedestrian pero may arrival nga mag-all red port pala mag-ulang biyahe sa dulong sa Negros Occidental so subong mamodenis kiti managala 7 nagapasako kag same time Lunes nga adlaw ang iban nga mga estudyante makita naton nga nadulong pa sang ilang ginikanan may mga bata pa di bata ka pa ya sakay ka na sa ko paguto ka na para kita naton ang pila ka mga traditional jeepneys nga nagapasaka na sa pasahero nabuhinan na papadenis ang mga pasahero dire siguro matamo naman na mag-alas 7 naman kay iba no nga mga estudyante nagagikan din sa barangay Bata kag barangay Panago ang kalabanan sa makita din naton subong maayo tempo kag medyo matugnaw pa siguro karon mabatsagan na naging ang adlaw. Oo, init. Pakita naman siya ring adlaw. Dahil na yun, halin na sa flyover, halin sa bukid ang init o kung ang adlaw. Kag sa baybay, di okay man, wala man problema. So manageable ang traffic sa subong nga aga sang Lunes sa amo ni nga oras Bombo Dennis. Madamo lang sa gihapon number sa traditional jeepney kaysa sa modernized adlaw naman bigay labot no kag tutay ila pasahero tamo sa gihapon traditional nga mga jeepneys ya may sakay bala sa gihapon Bombo Dennis kay barato no so kung sa ka sa aircon ka modernized madakaan nga rin sa estudyante ka bala unless nagadali ka Yes. So, pumag-restricta sa mga police reports naton. Sa naman, kadagpay operation sa schooling ang impatigayon sa mga syudad sa Talisay, kagastuha ang nakpan isa ka gadget technician, isa ka jobless nga lalaki. So, mga lalaki, sila, duwa ka bilog, mga nag-edad. 76 anyos nangin suspect o po nadakpan sa drug type operation yung katigayon sa Miashanda Asunción, Barangay Concepcion, Talisay City. Mga more or less sa 13,600 ang nakuha sa ilang duwa 2 grams na homodenis ang iya sining kabugaton. And ang subject person gidiri sa drug bypass operation amo ang 26-year-old nga gadget technician residente sa Hacienda Librada, Barangay Concepcion, Talisay City. Kag initial single pa man, pero may obra. Siguro kay Tikson siya lang may obra. And then, ang iya sa nga kaupod, nga narakpan, sa man kalalaki, nga wala sa obra residente sa Zone 2. Zone 2, Barangay Concepcion, Talisay City. Nakuha sa ila ang anong ka mga plastic sachets sa suspected shabu,
including a bypass item kag 200 pesos with serial number used as bypass money. Kag yara kita sang na include man sa inventory isa ka improvised scooter bilang bakod ng ebidensya nga nagagamit man sila Bongo Dennis, and 233 pesos sa nakita ito nila sa mga suspect, no? Ini nga kota sa different mga denominations man. Kaya ini sila ang magapangatubang sa Section 21 of RA 9165 of the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasi pinulata pa kung ang resulta sa nila sa laboratory examination kadalog sa drug test pinituha ka mga suspect sa mga pataon tani. May pinabibili. So, kapag accomplishment sa hinubaan parin 19 anyos nga lalaki hinhingalanan kay alias Ruben ang ginserbihan sa warrant of arrest sa may barangay Damutan, Hinubaan sa kaso nga statutory rape Bongo Dennis. So, lagot nga bata pa ni ang suspect, bata man o meron edad man ang iya sining nga nangin biktima. So, ang warrant issue sa aton sining presiding judge no, sa 6th Judicial Region, Branch 77, Ipalay City, kag ang kaso is nakangtanan no, sa Revised Penal Code as amended by RA 8353 and RA 11648 with no bail recommended sa statutory rape Bongo Dennis. Subong nga sa Consilia sa aton sining mga kapulisan sa Mahinubaan Municipal Police Station. Okay, salamat kid Bongo Gracelyn. Yes, ang unang mga report yung nagikan sa patrol diri sa may barangay Bata Ciudad Bacolod, Municipal Mugazin, Libaton, sa number 1 most trusted region network in the country, Bongo Radio Philippines, Basta Radyo, Bongo. Matay mo kami na report ni Bongo Gracelyn na matanduan ka na dakpan sa bypass operation sa Talisay, sa Kasulubian Yos, sa Tiklo, base sa mandamento de arresto sa kasong statutory rape, no? Dito naman sa may Banwa iya sa Hinubaan. Kasi yung tablang ito da magkapulo pa lagyo ka, no? Pero hindi gid tub-tub sa ulihing magkapanago ka sa kamot sang aton sininga kasuguan. No? In due time niya madakpan kay Presidente kung may ara ka na sa ginatawag nga warrant of arrest. No? So, madakpan kay ginaya sa aton sining otoridad, no? Base sa mando sa korte. Iban ganit tag pila tag 20 anyos, 25 anyos, no? Madako pa sa aton nga mga otoridad basta may araran sa ginakaptan nga warrant of arrest, no? Tamasinta pwede ka kapulo panagaw, pwede ka siling pulo panagyo, pwede ka panago forever, no? Sa aton sining mga kapolisan. 55 minutos na nakaligan stock na alas 6 aga. Of course, update kita sa mga Bulkan mayon. Kay subong nakalerto ang mga concerned government agency dito iya sa may Albay matapos nga kahapon sa ngapon ang Bulkan mayon nagpalagay sa gitawag phreatic explosion. Nagbuga sing tuban ka taas nga asok kag abo. Ining Bulkan mayon, protera gyapon pinakalitis nga data sa pag-asa gyapon sa alert level 2, no? Ining Bulkan mayon despite sa phreatic eruption kahapon sa hapon. Muna ginabulo tayo kay basi magkuan bla sige-sige, ayas ni pag buga, no? Pagbuga sa mga pyroclastic material, abo, mga bato gikan niya sa sulod sa Bulkan mayon. So ang danger zone, no? Radius ang danger zone medyo gipulapad, no? Sa pag-asa, no? Para mawarningan or ginadumilian ang pagsulod sa mga turista o pumuluyo, no? Pagsaka dito iya sa may Bulkan mayon, no?
Para in kaso giman kung maglala ang niya sining eruption ti waising mahalitan nga mga pumuluyo. Dili sa ato na ang bulkan kalaon naton di still no. Arap niya kagapon niya sa Mayo kahimtangan from time to time ni aton nga monitoring system sa nga PHIVOLCS naga-provide mo sa data kung may mga ara sa nga mga panibag-o nga mga aktibidades frequente mga pagmonitor sa nga mga volcanic quakes no? Mga deformation sa nga duta no? Sa baba o sa palibot sa nga crater sa nga vulkan mo nang ginamonitor sa aton nga mga eksperto sa PHIVOLCS no? Para mabalaan nila kung naga-amat-amat active man ang vulkan naton diri sa may isla sang Negros ang vulkan kalaon kun taon gidya sakop ya gini dako nga porsyon sa area sang oriental pudi sa aton ti La Castellana Radas Dalom gid no Bago da piaka sa di Isabela no mo na mga ulo area nga kun nali magbuga mo sang arbo maulapektuhan man ning mga banwa naton diri sa Negros Occidental. At panahon rin pagpalagan siya Tuntunan Bombo Report Second Edition. Tambay na kamo sa News Center sa aton nga Bombo Network News. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa number 1 na most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Pebrero 5, taong 2024. Mga Kabombo-Caster Nation, sa ating Valentine's Countdown, 9 na araw na lamang bago ang araw ng mga puso. Sa ulo ng ating mga balita, pang-5 price hike ngayong taon ay ipapatupad bukas. Mamaya ang tabayanan dahil meron po tayong update sa aktibidad ng Bulkang Mayon na nagkaroon nga po ng phreatic eruption kahapon at posible daw na tumagal pa ito. Samantalang Civil Aviation Authority of the Philippines naman pinayuhan ang mga piloto na iwasan munang magpalipad malapit sa Bulkang Mayon.
Ang Davao City Mayor naman na si Basti Duterte nilinaw na humingi siya ng tawad kay Senator Amy dahil naawa ito at hindi sa mga sinabi niya laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, update naman yung bilang ng mga nasawi dahil pa rin sa nararanasang pagbaha at pagguho ng lupa doon sa Mindanao, sumampa na sa 16. Ayon po yan sa datos mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, hackers na umatake sa government websites galing umano sa China Telecom ay mismo sa data ng Department of Information and Communications Technology. Ang pagdinig naman hinggil sa pag-amyenda sa ilang economic provisions ng ating konstitusyon nakatakdang busisiin na ngayong araw. At sa ating balita sa ibayong dagat, may update tayo kaugnay dun sa wildfire sa Chile na ikinasawi ng hindi bababa sa 64 katao na batay sa data ng mga otoridad. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Malalaman na ngayong araw kung magkano ang magiging pagtaas ng presyo ng mga produktong langis. Ayon sa Department of Energy na maaaring maglaro sa peso hanggang 1 peso and 30 centavos hanggang sa 1 peso and 50 centavos ang itataas po sa kada litro ng diesel. Habang ang gasolina naman ay mayroong pagdaas ng hanggang sa 80 centimos hanggang kada litro po yan at ang kerosene naman ay 60 centimos hanggang piso po yan ang itataas sa kada litro. Ito na ang pang-5 linggo na sunod na pagtaas sa presyohan ng langis na itinuturong namang dahilan dito ay yung kaguluhan pa rin na nararanasan sa Middle East. Sa mga dagdag nating balita, naka-alerto ngayon ang mga otoridad sa lalawigan ng Albay matapos na magbuga ng makapal na usok ang bulkang Mayon nitong araw ng Linggo bandang hapon. Sinabi ni Albay Governor Rex Lagman na ayon sa Albay Public Safety and Emergency Management Office, ang naturang insidente ay hindi dapat na magdulot ng anumang alalahanin sa mga mamamayan doon. Ayon pa kay Philippine Institute of Volcanology and Seismology Resident Volcanologist Dr. Paul Alanis, nangyayari ang insidenteng kahalintulad nito at yan ay posibleng maulit pa. At kahapon nga naitala ito bandang alas 4:37 ng hapon hanggang alas 4:40 ng hapon. At umabot sa 1,200 meters ang ashfall at dagdag pa nitong si Alanis, may posibilidad na magkaroon ng ashfall doon sa mga bayan ng Daraga at ganun din sa Kamalig at Ginubatan. Ang Mayon mga kabombo ay kasalukuyang nasa alert level 2 ayon pa rin sa data ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Kaugnay pa rin ng sitwasyon doon sa May Albay, pinapayuhan ngayon ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang mga piloto na iwasan munang magpalipad ng mga sasakyang panghimpapawid malapit sa mga Mayon volcano. Kasunod na rin ito ng nangyaring ang phreatic eruption nito lamang araw ng Linggo ng umaga. Ayon pa sa ahensya na naglabas sila ng notice to airmen na nagbabawal sa paglipad ng nasa 10,000 feet ng bulkang Mayon. Sa kasalukuyan ay nasa alert level 2 ang bulkang Mayon. Ang phreatic eruption nga ay tumagal ng 4 na minuto at 9 na segundo nitong pasado alas 4 po yan ng hapon nitong araw ng Linggo. Base na rin yan sa datos mula sa PHIVOLCS. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito muna. Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, pagdating naman sa vitamins sa mga kids, alam nyo ba na may Cherryfer Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis ay di yan papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherryfer ay gumawa ng Cherryfer Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherryfer na para talaga sa mga kids. Ang Cherryfer Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup. At may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na. Talika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Samantala, may paglilinaw naman si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na humingi daw siya ng tawad kay Senator Amy Marcos at hindi sa mga bagay na sinabi nito laban sa kaniyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kabilang ang kaniyang panawagan para sa pagbibitiw nito. Sa isang post sa kaniyang online account, sinabi ng nakababatang Duterte na humingi lamang siya ng paumanhin dahil naawa siya sa senadora na nakarinig mismo ng kanyang mga negatibong pahayag laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang prayer rally na ginanap nga doon sa Davao City noong Enero 28 ng kasalukuyang taon laban sa People's Initiative Campaign para sa isinusulong na charter change. Isa kasi si Senator Amy Marcos sa dumalo sa naturang prayer rally na nasa tabi noon ni Vice President Sara Duterte. Dismayado din umano siya sa pagsiwalat nito sa media kamakailan na humingi siya ng tawad minsan na anya din niyang pinalampas ang senadora pero hindi naman binanggit kung anong partikular ang dahilan. Nanindigan naman si Senator Amy Marcos na nanatiling malapit pa rin ang ugnayan nila ni Vice President Sara Duterte at sa kanyang pamilya sa gitna na rin nga ng mga hidwaan sa pagitan ng mga Duterte at Marcos. Noon ngang araw ng Biyernes ay nakipagpulong din si Senator Amy Marcos kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte pagkatapos ng pagdinig na isinagawa doon sa Davao City ng pinangunahan ng Senado sa may People's Initiative Campaign na ngayon ay kinukwestiyon ng ilang mga tutol sa isinusulong na charter change. Sa mga karagdagan nating balita, tumaas sa 16 ang naiulat na pong bilang ng mga namatay dahil sa malakas na mga pag-ulan, nagdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa sa parte ng Mindanao. Batayan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang nitong araw lamang na nakalipas. Ang pinakahuling situation report mga kabombo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ay nagpapakita na ang lahat ng 16 na naiulat na mga nasawi ay nagmula sa rehiyon ng Davao. 3 individual din ang nananatiling nawawala habang 11 naman ang naitalang sugatan. May kabuang 772,276 katao o kaya naman ay 204,840 na pamilya sa 508 mga barangay sa Northern Mindanao, Davao Region, Soc-Sarjan Region, Caraga Region at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang sinasabing naapektuhan ng mga pag-ulan na dala ng northeast monsoon at ng isang extension ng low pressure area. Sa bilang na nabanggit, 91,079 ang mga individual o kaya naman ay 24,000 mahigit na pamilya ang nailipat doon sa 341 evacuation centers. Habang marami din ng mga individual ang humingi na ng pansamantalang tirahan sa iba pang mga lugar at mayroong mahigit 70 kalsada at 14 na tulay ang naitala dyan sa Davao City o sa Davao Region at Caraga Region ang hindi pa rin madaanan. Iniulat naman mga kabombo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mahigit 2 milyon na halaga ng pinsalang naitala na sa struktura at mga nai-record po ito sa 2 rehiyon. 47 bahay din ang lubos na nasira at mahigit 4 na po ang bahagya namang nagtamo ng pinsala. Sa ngayon ay may mga naitatala pang pinsala sa iba pang mga lugar dahil hindi pa humuhupang ganap ang naranasang mga pagbaha. Kung saan mga kabombo, may mga klase pa ring apektado at nasa mahigit 30 mga trabaho ang hindi muna pinapayagan ng pagpasok. Sinabi rin ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na mahigit 10 milyong halaga ng kabuang tulong ang naipamahagi na doon sa mga apektadong residente at yung mga tulong ay binubuo ng family food packs, modular tents at iba pa mga sleeping kits na pangunahing kailangan ng mga biktima ng kalamidad. Samantala, update naman doon sa nadiskubre ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Tungkol ba rin sa nangyaring hacking na galing daw sa state-owned telecommunications company ng China ang mga nagtatangkang manghack sa mga government website ng Pilipinas at email address. Nauna na kasing iniulat na may mga bago na namang tangkang cyber attacks sa ilang government website at sa mailbox ng pamahalaan.
Ilan daw sa mga pinagtangkaang i-hack ay ang webpage ng mismong Department of Information and Communications Technology, Philippine Coast Guard, Overseas Workers Welfare Administration at maging ang website ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Napag-alaman na ang IP address ng hacker ay nasa isang telecommunication operator na pag-aari mismo ng gobyerno ng China. Ayon kay DICT Undersecretary Jeff IND ay kinakailangan daw na makipag-ugnayan ng kanilang ahensya sa China para sa mga investigasyon, pero nilinaw naman ni Di na hindi daw pinagbibintangan ng ahensya ang gobyerno ng China at wala daw tong direktang kinalaman dito. Ayon naman sa eksperto, kailangan na palakasin ang cybersecurity ng ating pamahalaan para maprotektahan ang mga mahalagang datos. Sa karagdagan pa nating balita, tutugunan ng may buong puwersa ang anumang pagtatangkang ihiwalay ang bahagi ng Mindanao mula sa kabuuan ng Pilipinas habang nananatiling matatag ang pag-secure ng soberanya at integridad ng ating teritoryo. Ito naman ang naging tugon ng National Security Council matapos ang panawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas sa pamamagitan ng isang proseso na batay sa pangangalap ng mga lagda. Sinabi ni National Security Advisor Secretary Eduardo Anyo na hindi magdadalawang isip ang pamahalaan na gamitin ang otoridad nito at puwersa para naman sugpuin at pigilan ang lahat ng pagtatangka na ihiwalay ang anumang parte ng Pilipinas. Sad pa nito na nakasalalay sa ating pagkakaisa ang lakas ng ating bansa at ang anumang pagtatangka ng pagkakahati-hati ay dapat na itakwil ng lahat ng sektor ng walang pag-aalinlangan. Kailangan din anyang itaguyod ng lahat ng Pilipino ang mga prinsipyong nakasaad sa ating konstitusyon na nagtataguyod sa pagkakaisa at integridad ng ating teritoryo dito sa ating bansa. Gayun din, ang anumang mungkahi ng paghihiwalay ay hindi lamang sumasalungat sa saligang batas, kundi nagbabanta din sa nabawiin ang pinaghirapang tagumpay sa pag-abot ng kapayapaan at ang kaunlaran, partikular na sa rehiyon ng Mindanao. Samantala, una nang sinabi ni dating Pangulong Duterte na si Davao del Norte Congressman Pantaleon Bebot Alvarez ang unang nagtulak para sa paghihiwalay ng Mindanao sa Republika ng Pilipinas. Una naman ang tinutulan ng mga opisyal sa Maguindanao del Sur, Sultan Kudarat at maging sa Camiguin ang ideya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hiwalay ang kabuuan ng Mindanao dito sa Pilipinas. Bombo International News. Hindi naman bababa sa 64 na katao ang nasawi doon sa wildfire sa Chile na nagiwan na ng mga naabong bahay at maging mga pasintabi po bangkay sa mga kalye. Nag-atas na ang Pangulo ng Chile na si President Gabriel Boric ng State of Emergency sa gitna na rin at timog na bahagi ng bansa dahil sa naturang sakuna. Nabalot naman ng makapal na kulay na abong usok ang lungsod ng Vina del Mar ng Valparaiso Tourist Region. Si kahabaan din ng baybayin ng Central Chile na nagpilit sa mga residente naman na lumikas na. Sinabi naman ni Boric na tataas pa ang bilang ng mga biktima at nangako naman ito ng suporta ng gobyerno at tutugunan ang mga pangangailangan ng mga tao upang makabangon muli. Samantala, nagpataw naman ang mga otoridad ng curfew simula alas 9 yan ng gabi noong araw ng Sabado upang payagan ang mga emergency supply, lalo na ang mga kinakailangang gasolina sa mga apektadong lugar. May mga bago ding evacuation order na ipinatupad kahit na nananatiling hindi pa malinaw kung gaano karaming tao ang sinabihan na lumikas na matapos nga sumiklab ang naturang wildfire. Samantala sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nasa mahigit 20 katao, kabilang ang mga journalists, ang ikinulong sa Moscow matapos ang naganap na kilos protesta sa election headquarters ni Russian President Vladimir Putin. Nagsagawa kasi ang kilos protesta ng ang mga asawa ng sundalo ng Russia na itinalaga sa Ukraine. Nananawagan ang mga ito na dapat daw ay pauwiin na sila sa kanilang bansa dahil dito ay pinagdadampot sila ng mga kapulisan kasama ang ilang mga mamamahayag at mga aktivista.
Dinala sila sa may Kitay-Gorod Station kung saan hindi rin sila pinayagan na makausap ng kanilang mga abogado. Balik naman sa mga balita dito sa Pilipinas. Pagdinig po mga kabombo hinggil sa pag-amyenda sa ilang economic provisions ng konstitusyon, nakatakda na yung busisiin ngayong araw dyan sa panig ng Senado. Habang ang chairperson ng Subcommittee on Constitutional Amendments muling iginiit na nakafocus lamang sa economic provisions at hindi sa political aspect ang kanilang magiging pag-uusap o paghimay sa saligang batas. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo JC Galvez. Nakatakda ngayong araw ng Lunes ang pagdinig ng Senado hinggil sa resolution of both houses number 6 o ang pag-amyenda sa ilang economic provisions ng saligang batas ng Pilipinas. Itong inihain ni Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate President Pro Tempore Loren Legarda at Senador Sani Angara. Sa isasagawang pagdinig ngayon ng mataas na kapulungan, inaasahan ni Senador Alan Peter Cayetano ang malawak na diskusyon tungkol sa panukalang amyendahan ang ilang probisyon sa ekonomiya ng 1987 Constitution. Sinabi ni Cayetano na mahalagang magkaroon ng balanseng pag-uusap tungkol dito dahil sa maaaring epekto nito sa bansa. Dagdag ng senador, ang People's Initiative na nagdulot ng kaguluhan sa mga miyembro ng Senado at Kamara ay hindi dapat masyadong bigyang pansin. Samantala, bukas naman si Senador Chis Escudero sa inihaing resolusyon na ilang mga senador para talakayin ang pag-amyenda ng ilang economic provisions. Muli namang iginiit ng chairman ng Subcommittee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na limitado lamang sa 3 ang pag-uusapan. Ito ay ang public services, education at advertising. Yung pagdinig po dito sa final na resolution ukol sa pag-amyenda ng ating saligang batas. Pero nais kong igit, limitado lamang sa provision, sa 3 provision. Ito ay, ang topic nito ay ang economic provisions lamang ng saligang batas. So hindi kasama dito yung usaping politikal na alam natin na medyo may kontrobersiya dyan. Una rito, sinuspindi na ng Commission on Elections ang lahat ng petisyon para sa People's Initiative noong Enero 30. Kasunod ng mga naganap sa People's Initiative at Resolution of both Houses number 6, nagkasundo ang Senado at Kamara sa isang ceasefire tungkol sa People's Initiative nitong Pebrero 4. Pumayag na rin ang Senado na ihinto ang investigasyon nito sa People's Initiative. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa mga karagdagan pang balita, naniniwala sina Camiguin Governor Xavier Jesus Romualdo at ang kaniyang ama na si Representative Jordin Jesus Romualdo na maaari daw kasuhan ng kriminal sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Representative Pantaleon Alvarez sa kasong sedisyon dahil sa kanilang pahayag na ihiwalay ang Mindanao mula sa Pilipinas. Binigyang diin ng mag-amang Romualdo na hindi sang-ayon ang kanilang probinsya sa panukalang ihiwalay ang Mindanao. Inihayag pa ng mga Romualdo na ang panukala at kasunod ng mga aksyon ni na dating Pangulong Duterte at dating House Speaker Alvarez ay seditious dahil ito ay nananawagan para sa paghihiwalay ng Mindanao sa Republika ng Pilipinas bilang paglabag daw sa 1987 Constitution. Ang charter change nga ay tahasang pinoprotektahan ang pambansang soberanya at teritorial na integridad ng Pilipinas na nagbabawal daw sa anumang anyo ng paghihiwalay o paghahati. Ang Camiguin ay isa namang isla sa lalawigan sa Hilagang Mindanao. Ay mahigpit na tutol din sa plano ni dating Pangulong Duterte na paghati-hatiin ang bansa. Binigyang din pa ni Governor Romualdo na nagsilbi siya ng 3 termino bilang mambabatas sa panahon ng Duterte administration at dating House Speaker Pantaleon Alvarez na sana kanila daw na ipinaabot ang tunay na problema sa Mindanao at bakit ngayon lamang anya nila ito nilalabas. Idinagdag pa ng gobernador na malinaw na sina Duterte at Alvarez ay nagsasagawa daw ng mga mapanganib na kalokohan at stunts para makagambala at hatiin ang bansa para sa kanilang pansariling interes. Sa mga karagdagan pa nating balita,
Iwalang National Irrigation Administration na pagdating ng taong 2028 o sa pagtatapos ng termino ng Administrasyong Marcos ay magiging self-sufficient na sa bigas ang Pilipinas. Sinabi ni National Irrigation Administration Acting Administrator Engineer Eduardo Guillen na kabilang sa kanilang mga plano para naman maisakatuparan ng layuning ito ay ang pagtatayo ng mga dam, reservoir at diversion type dahil na rin sa pangangailangan para sa sapat na supply ng tubig. Noong Abril ng nakalipas na taon, kung matatandaan ay sinabi ng Department of Agriculture na target nila ang 100% self-sufficiency sa bigas para sa Pilipinas sa 2027. Yan ay sa pamamagitan ng Masagana Rice Program 2023 to 2028. Sa parehong taon, sinabi rin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kung may sasakatuparan ng gobyerno ang malaking reorganisasyon sa loob ng ilang ahensya, malapit na ang bansa doon sa tinatawag na self-sufficiency sa bigas. Yan ay sa loob ng 2 taon. Ang Masagana Rice Project ay naglalayo na patatagin ang supply ng bigas sa ating bansa sa pamamagitan ng 24.99 million metric tons ng hanggang 26.86 million metric tons. Bababaan ang inflation ng bigas sa mas mababa sa 1% at taon-taon. At pagpatataasin naman yung kita ng mga magsasaka ng hanggang 54% at titiyakin din ang pagkakaroon ng bigas sa lahat ng pagkakataon sa pamamagitan ng pagpapanatili ng sapat na rice buffer stock ng Department of Agriculture, National Food Authority at ayon pa yan sa mandato ng Republic Act No. 11-203. Ito yung Rice Tarification Law. Samantala, hinggil naman sa napipintong epekto ng El Niño phenomenon ay sinabi nga ni Guillen na uunahin ng kanilang ahensya ang paghahanap ng sapat na tubig para naman sa mga magsasaka sa pagtatanim ng palay. Gayon din ay iginiit ni Guillen na sapat ang bigas para naman sa mga Pilipino sa gitna ng El Niño phenomenon dahil matatag silang naghahanda para sa epekto ng naturang phenomenon. Mamaya, kukuha po tayo ng mga karagdagan pang pag-uulat sa ating kasamahan dahil yung Armed Forces of the Philippines, na lalo na ang hepe nito na si Chief Browner, bumisita sa mga tropa ng militar sa lalawigan ng Mindanao. Mamaya, atin pong antabayanan ang kabuuan ng detalye ng balitang yan. Samantala muna sa ibang mga balita. Sinimula na ng mga stakeholders yung rehabilitasyon at modernization effort sa ilang paliparan dito sa ating bansa. Ayon nga sa Department of Transportation, layunin nito, partikular na ng Department of Transportation na maging world-class at mas mapabuti pa ang air connectivity at mobility ng Philippine Archipelago. Kaya naman, ang naturang kagawaran kasama na ang mga kaakibat na ahensya nito ay tinutulungan ng mga tanggapan ng pamahalaang nasyonal. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines ay partikular na itong nakabase sa Metro Manila at Manila International Airport Authority. Mga kaakibat namang tanggapan doon sa Mactan Cebu International Airport ay nakatuon sa pagtatayo ng mga bagong gateway at modernisasyon ng mga pagtatayo ng naturang pasilidad. Ngayon ay inilunsad na ang rehabilitasyon at pag-modernize doon sa iba't ibang mga paliparan tulad na lamang ng modernisasyon ng Ninoy Aquino International Airport at maging ang improvement ng Clark International Airport dyan sa lalawigan ng Pampanga at maging ang land development para naman sa pagtatayo ng New Manila International Airport dyan sa parte ng Bulacan. Samantala, isinasagawa na rin ang improvement project para naman sa paliparan sa Bohol, partikular yung Panglao at maging sa area ng Zamboanga, General Santos City, Virac sa Catanduanes at Puerto Princesa dyan sa Palawan, Ormoc, Calbayog, Dumaguete, Catarman, Butuan at maging sa area ng Camiguin.
Sa mga karagdagan pang balita, nasa mahigit 1 milyong estudyante na ang nakapag-enroll sa state universities and colleges sa buong Pilipinas ang makikinabang sa 27.3 billion pesos na pagtaas ng pondo sa ilalim yan ng 2024 national budget ayon sa Philippine Association of State Universities and Colleges. Batay nga sa 2024 General Appropriations Act, ang kabuang bagong appropriations para sa mga state universities and colleges ay nasa 128.2 billion pesos. Mas mataas ito mula sa 100 bilyong piso na inilaan doon sa ilalim ng 2024 National Expenditure Program. Sinabi nga ni Philippine Association of State Universities and Colleges President Dr. Terso Ronquillo, 1.85 million pesos na nasa 1.85 milyong mag-aaral na ang nakapag-enroll sa state universities and colleges sa buong Pilipinas. Nasa 72,000 naman ang mga faculty at staff at 50,000 ang job order employees at contractual service workers ang makikinabang sa 27.3 billion pesos na pagtaas ng pondo. Ayon pa sa opisyal, ang alokasyon na nagmula sa unprogrammed funds ay kakailanganin para sa pagbabayad ng mga libreng higher education deficiencies sa school year ng 2022 at 2023. Sinabi din ng opisyal na makakatulong din ito para sa mga state universities and colleges na magkaroon ng sapat na mapagkukunan para sa epektibong pagsasagawa ng mga pangunahing mandato nito sa pagtuturo, pananaliksik, pakikipag-ugnayan sa mga komunidad at iba pang mga pampublikong gawain. Samantala, inihayag naman ni Senator Amy Marcos na nagkausap na sila at naayos na rin ang pagsasalungatan ng ilang mga pahayag sa pagitan nila ni Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte. Ito mga kabombo ay kasunod nung naging paglilinaw ng naturang alkalde doon sa kanyang naging public post at ayon nga kay Senator Amy ay hindi siya magkukwento ng mga bagay-bagay dahil naman sa mga nangyari ngayon sapagkat ito'y learning sa kanyang panig. Lahat umano ay madali niyang mabaligtad at ma-misinterpret. Sinabi din ng senadora na tila mayroong gustong mag-away sila pero mabuti na lamang at nakapag-usap na sila subalit hindi na umano siya magbibigay pa ng mga detalye kung anuman ang kanilang napag-usapan. Una na ngang nilinaw ng bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Mayor Baste sa kanyang naging pahayag, ang paghingi umano niya ng tawad ay para sa kanyang malupit na pagbatikos laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ito'y para sa senadora na kamag-anak ng presidente. Kaya humingi siya ng paumanhin at hindi yung kanyang mismong mga sinabi laban sa Pangulo na dapat itong magbitiw. Ito ay matapos ngang ibunyag ng mambabatas na humingi ng tawad itong si Mayor Baste sa kanya at sinabi nito sa isang prayer rally kamakailan na nangyari naman dyan sa Davao City kung saan ay matindi ang naging pagbatikos ng nakakabatang Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at inakusahan niyang tamad at inuuna ang politika kaysa naman sa kapakanan ng mga Pilipino. Nanawagan din siya sa Pangulo ng pagbibitiw bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Samantala naman, ang Anti-Red Tape Authority target na gawing 10 minuto na lamang ang pagkuha ng mga business permits sa mga lokal na pamahalaan. Kaugnay niyan, may kabuuan pang report si Bombo Jovino Galang. Naniniwala ang Anti-Red Tape Authority o ARTA na maaabot nila ang kanilang target na mabilis na pagproseso ng mga government documents sa mga opisina ng gobyerno. Sinabi ni ARTA Secretary Ernesto Perez na may mahigpit na bilin sa kanila si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat bilisan ang pagpapatupad ng digitalization at ang pagkuha ng mga dokumento sa gobyerno. Hindi pa po lahat nakapag-comply, although may mga reports na natatanggap ang DILG, DICT, tsaka ARTA na nag-report sila na sila ay fully automated pa. Atin pa pong nagkakaroon tayo ng harmonization ng ating record with the DILG. Yung last report to the office to the President last week, medyo mababa po ang percentage. Meron pa pong mga LGUs na nagre-report na sinasabi nila na compliant na sila. So para pa natin masabi na compliant sila, nagpapatala po tayo ng tao. Meron tayong compliance, monitoring, innovation office. Binabalidate po natin ito. Pag ito po nag-comply sila doon sa
4 na components ng Electronic Business One-Stop Shop, nag-award po tayo ng Certificate of Commendation. Sa mga nagdaang buwan ay may ilang local government units na rin ang tumugon sa mabilis na pagpuproseso ng mga pagkuha ng government documents. Lahat po ng LGUs, dahil ang LGU covered ng Ease of Doing Business Law, lahat po sila required to set up one. Ngayon, wala pong specific penalty. Dahil hindi ka nakapag-comply bilang siguro yung head of agency like the mayor should be asked to explain why up to this time they have not complied with the requirement. Pero atin pong in-emphasize, hindi po yung punishment. Atin po muna sila ika-capacitate, able them to comply dahil po yun po ang direktiba ng ating presidente in the nationwide rollout. Tuman po natin yung mga LGUs na mag-comply sa requirement na ito. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 30 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa puntong ito ng ating balitaan ay atin hong makakausap ang isang eksperto pagdating sa teknolohiya sapagkat nitong nakalipas na weekend ay naging biktima na naman yung mga government websites ng mga hackers. At kaugnay niyan, kapiling natin sa linya ng komunikasyon live via Zoom si Ginong Ronald Gustilo, National Campaigner ng Digital Pinoys. Magandang umaga po sa inyo. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Dennis Hamito po ito together with me. Si Bombo Everly Rico. Nais naming maki-update kung tungkol dito sa mga nangyaring panghahak na naman. May dala ba itong banta, itong recent pag-atake sa atin mga government website? Ginong Gustilo, good morning. Good morning po, Bombo Dennis at Bombo Everly. Alam niyo ho, nakapangamba ho itong nangyari ho no na hacking dito ho sa mga government sites. At syempre, dapat ho tayong mangamba kung ano po yung nakuha nila. Although kahapon parang nagkaroon na ng paglilinaw yung DICT doon ho sa kung gaano ho katindi yun hong nakuha at ang binabanggit ho nila maaga naman ho nila itong naabatan, pero nevertheless kailangan pa rin hong imbestigahan kung ano ho ang mga posibleng kaharapin dahil ho dun sa tingin ho natin meron hong kakulangan. Kakulangan pa rin dun sa kahandaan. Pebrero pa lang ho meron na ho kagad tayong ganitong insidente at ang mas nakakapangamba ho mukhang galing pa ho sa China. Yun hong mga umatake ho sa ating mga government sites. Okay. Ito kasi ay kumbaga hindi bago kung ilang ulit na ito sa nakalipas na ilang buwan lamang. Sa tingin po ninyo, Ginong Gustilo, sino yung may pananagutan? Siyempre, maliban doon sa mga hacker na dapat talagang habulin ng batas, sino yung may pananagutan sa aspeto naman dito sa mga government website po natin? Bakit hindi na-maintain ito? At kumbaga, anong obligasyon ng mga ahensya ng gobyerno, Ginong Gustilo? Ultimately ho, yung pananagutan syempre nandun ho sa mga head ng mga ahensya na nasangkot dito ho sa kasi syempre bilang head of the agency, trabaho ho nila na tiyakin na yun hong mga kanilang sistema gumagana. So syempre ho, in light ho doon sa mga nangyari ho nung mga nakaraang taon at yung alam naman ho natin, ongoing talaga yung sigalot between Manila and Beijing at saka kumbaga hindi naman ho bago na meron hong mga nagtatangka na mag-hack sa mga site ng gobyerno. Dapat ho talaga kumbaga on your toes lagi ho itong mga heads of the agencies. Lagi hong pinapaalalahanan yung kanila hong IT department, yung kanila hong mga first responders na dapat ho handa ho sila. Pero in fairness to them naman, this time medyo na-mitigate yung mga epekto, pero nevertheless meron pa rin nakuhang binabanggit mga detalye ng mga administrator, so kailangan matignan yun. Okay. Anong nakikita ninyo na mensahe rito nitong mga nasa likod ng pag-hack na ito? At bakit yung government websites yung tina-target? At kahit si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naging target din ng naturang hacking, Ginong Gustilo.
Well, alam niyo ho, yung pag-target ho talaga sa gobyerno hindi naman bago sapagkat alam ho natin, alam naman ho ng lahat na yan hong mga systems ho natin dyan ho nakastore yun hong mga importanteng impormasyon. So meron din hong mga personal na impormasyon sila maaaring makuha. So siyempre isa ho yung target. Pero siyempre isa rin ho itong pagpapakita na kumbaga pinamumukha ho sa ating gobyerno na kayang-kaya namin yung yung cyber security infrastructure nyo, kayang-kaya namin pasukin. Yan ho yung mensahe na gustong ipakita ho nung mga nagtangkang pumasok. Kaya kailangan ho talaga magsilbi itong wake-up call para sa ating pamahalaan to do better next time. Okay. Ang aking katandem ay may katanungan din, Bomba Ever? Yes, Ginoong Gustilo, we need to clear din po na ito pong hacking na nangyari nitong weekend is na-preempt naman ng Department of Information and Communication Technology. But do you have any data or information at hand po, Ginoong Gustilo, kung gaano kalawak po itong tinangka na i-hack po doon sa mga website and email system po ng atin pong gobyerno? Walang binabanggit ng DICT, araw-araw naman mayroong mga pagtatangka na pasukin yung mga government sites, yung ating mga sistema, no? So talaga hong naniniwala ho tayo na matindi ito at naniniwala tayo na umpisa pa lamang ho ito, hindi pa ho ito yung dulo ng kanilang mga pag-atake. Hanggat nandyan ho yan, ibig sabihin talagang tuloy-tuloy lang ho yung pag-atake. Kaya ho talagang kailangan pong mas paigtingin pa yung yung pagbabantay ho ng ating pamahalaan at syempre yung pag-i-implement ho ng ating mga cybersecurity protocols, and at the same time yung paglalaan ho, yung continuing na paglalaan ho ng pondo para ho lagi hong up to date yung ating mga sistema. Kasi alam niyo ho, yung binili ho ngayong buwan na to binili ho nung nakaraang Disyembre, sa loob lang ho ng ilang buwan, maaaring obsolete na ho yung kanilang yung kanila hong teknolohiyang nabili kasi nga mabilis naman din ang pag-unlad ng technology. So syempre batay naman do sa 2024 budget, meron naman hong unprogrammed funds. So baka pwede hong pag-aralan kung maaari hong ilaan diyan yung pondong yan. Kasi hindi pa ho natin nakikita, naniniwala ho kami, hindi pa ho natin nakikita yung dulo ho ng mga pag-ataking ito. At magtutuloy-tuloy po yan. Ginoong Gustilo, sa kabatiran na rin po ng publiko, ano po ba yung mga dapat na gawin, mga measures para po mapigilan ito pong pagtatangkang hacking, especially not just the government, but also ito pong mga individuals like us po na nabibiktima po ng hacking? Well, syempre sa unang-una sa bahagi ng gobyerno, kinakailangan talaga yung pag-acquire ng technology na sasapat para mabantayan yung impormasyong pinangangalagaan ng bawat ahensya. Pero syempre sa bahagi natin na mga consumer, kailangan din ho talaga kung mahilig ho tayong gumamit ng mga gadgets, kung mahilig ho tayong gumamit ng internet, kailangan din ho nating matutunan kung paano hong protektahan yung ating mga sarili. Unang-una ho dyan, hindi ho pag-click sa mga suspicious na mga link, yung hindi ho paggamit sa mga illegal na online gambling sites, yung hindi ho pagpunta sa mga suspiciosong mga website, malaking bagay na ho yung magagawa niya para maprotektahan ho tayo. Pero syempre, maganda rin ho kung makakapaglagay ho tayo ng mga software sa ating mga gadgets para maprotektahan tayo gaya ng mga antivirus, anti-phishing software, mga virtual private networks. Although syempre naintindihan natin marami sa ating mga kababayan hindi kayang bumili niyan. So syempre ho, yung ating hong depensa na lang ho dyan wag ho tayong basta-basta click po ng link at wag ho tayo basta-basta maniniwala sa mga nagte-text, mga nag-email, mga tumatawag sa atin na kesyo nanalo ho tayo, kailangan lang ho nating mag-fill up ng form, etc. Kasi kung wala ho tayong sinalihan, wala ho tayong mapapanalunan. At kung yung sinasabi ho nila ay too good to be true, definitely hindi ho yan totoo.
Ayan, with that, maraming salamat po Ginoong Gustilo sa mga ibinahagi ninyong impormasyon at siguro ay magkatuwang nating tutukan itong mga development na ito lalo't involved dito yung mga data ng ating government websites at maraming iba pa. Thank you so much at magandang umaga po. Maraming salamat din po at mabuhay po kayo. Kabombo mga ka-Star Nation, nakausap natin si Ginoong Ronald Gustilo, ang national campaigner ng Digital Pinoys dito po sa issue, uusapin ng pag-hack ng mga government websites natin at yung mga hackers galing daw sa China. So yan ang patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad dito sa ating bansa. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. Saranghe. Eklipade. Yachibyalgubiu. Valentine around the world on Bombo Radio. Mga kabamba Star Nation, habang papalpit na naman ang taunang pagdiriwang ng Valentine's Day, ating alamin ang iba't ibang tradisyon ng pagdiriwang nito sa ibang mga bansa. Kaugnay niyan ay itatampok natin ngayong araw ang bansang tinaguriang Land of Smiles sa Asia, ang Thailand. At makakasama natin si Dr. Jonald D. Guzman. Kaugnay niyan, narito ang aking special report. Sa tinaguriang Land of Smiles sa Asia na Thailand, kilala itong Buddhist country. Subalit, ipinagdiriwang ng mga Thai national ang isa sa pinakaabagang okasyon tuwing buwan ng Pebrero na Valentine's Day o One Valentine sa salitang Thai. Ang mga Thai kasi ay mapagmahal at maaruga. Ganyan inilarawan ni Bombo International News Correspondent Dr. Jonald D. Guzman, isang guro at negosyante sa Thailand at dating Public Relations Officer ng Filipino community sa Chiang Mai sa Thailand. Kaya naman sinusiguro ng mga Thai na may pagdiwang ang espesyal na okasyon. Thailand is one of the place where you will start smiling pagbaba mo pa lamang sa eroplano. It's because yun nga, gusto nila yung mga ganitong celebration. It's because they promote love all the time. Love Day nga kung ituring sa bansang Thailand, ang Valentine's Day na sa mismong February 14 din ipinagdiriwang. Ayon kay Dr. Jonald, sa araw na ito ang mga couple ay nagbibigayan ng mga regalo gaya ng bulaklak at tsokolate at may makikita ding mga kulay pulang dekorasyon na sumisimbolo ng pagmamahal. So, ang ginagawa sa festival na to, especially sa mga malls, sa mga hotels, talagang they see to it na nagde-decorate sila kasi magkaugnay ito eh. Yung February ay malapit din sa celebration ng Chinese New Year. And they believe na especially yung color red is a very lucky color. So may mga, halimbawa, ang couple, especially if it falls during weekend, meron silang dating place, dating area, nagkakaroon ng exchange gift, meron silang ginagawang trip, they went to resort, something like this. Samantala, hindi din kumpleto ang Valentine's Day sa mga Thai kung walang bulaklak. Kung ikukumpara daw sa Pilipinas, ayon kay Dr. Jonald, mas mura ang mga mabibiling mga panregalong bulaklak doon sa Thailand. There is one public market, parang kagaya dito sa atin, Dangwa. So this market is called Paklong Talad. So dito sa Paklong Talad ay mabibili mo ang mga magagandang bulaklak and you will be shocked. It's because these flowers are really cheap in this place. Pag nasa Thailand ka kasi lahat ng bagay ay mura. Kung ikukumpara natin dito sa Pilipinas, flowers are really cheap, chocolates, food, everything is really cheap. That's why siguro
sineselebrate nila ito. Sa tingin natin, ito ay engrandeng celebration, pero sa kanila, this is just an ordinary celebration. Hindi din pinapalagpas ng maraming Thai couples ang espesyal na araw ng Valentine's para magpakasal o gumawa ng marriage proposal. Isa nga sa kakaibang tradisyon ng pagpapakasal kapag Valentine's Day sa Thailand ay ang underwater wedding, lalo na para sa mga scuba diving couples. Bukod pa riyan, mayroon pang kakaibang paraan ng pagpapakasal sa Thailand na idinarao sa pamamagitan ng tinatawag na elephant back wedding o ikinakasal habang sakay ng elepante na isang tauna ng Valentine's Day event sa Nong Notch Tropical Garden sa lalawigan ng Chonburi na karaniwang umaakit ng maraming couples. Kung romantic date naman ang pag-uusapan, marami ding mga restaurants sa Thailand ang nag-aalok ng special Valentine's Day menu sa cities ng Bangkok, Phuket at Chiang Mai. Sa capital naman ng Thailand, sa Bangkok, ang dinarayong lugar dito ng mga tao ang Trimurti Shrine na isang landmark at Shrine of Love sa Bangkok. Dito nagdarasal at humihiling ang mga tao para swertihin sa love life. Napupuno din ang harapan ng shrine na ito ng mga pulang rosas tuwing Valentine's Day. As far as the Thai people are concerned, they went to the temple. It's called the, if I am not mistaken, this is the Trimurti Shrine. So matatagpuan ito sa Bangkok. And they go here to pray, to find love, para magbigay ng pasasalamat sa mga naging couple. Pagpunta sa shrine na ito para magpasalamat at nakahanap sila ng kanilang iniibig o naghahanap sila ng kanilang iibigin. Inilarawan naman ni Dr. Jonald na may hilig ang mga Thai sa makukulay na okasyon tulad na lamang ng Valentine's Day, kaya naman isa ito sa pinakamasayang pagdiriwang hindi lamang para sa mga matatanda kundi maging sa mga bata, gayon din sa mga single. Ibinahagi din ni Dr. Jonald kung paano ipakita ng mga Thai national ang kanilang affection o pagmamahal sa kanilang special someone. Kahit napakamahal halimbawa ng isang bagay talagang ibibigay nila, it's because nga gusto nilang i-express kung ano yung nararamdaman nila. Samantala, ang pagbati naman ng Happy Valentine's Day doon sa Thailand. Happy Valentine's Day! Suksan Wan Valentine! Valentine around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. Dumako na po tayo sa mga balita mula naman sa lalawigan ng Ibon Foundation. Iginiit na kinakaladkad at niloloko lamang ng mga Marcos at Duterte ang publiko para daw sa kanilang sariling agenda. Kaugnay niyan, may mga nakalapang detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Naniniwala ang Non-Profit Research, Education and Information Development Foundation, Ibon Foundation, na dapat mas pagtuunan ng pansin ng publiko ang pagpapalakas ng demokratiko o organisadong puwersa para may gobyerno rin na kumatawan sa interes ng mamamayan. Kasunod ito ng hindi pa rin humuhupang tensyon sa pagitan ng mga Marcos at mga Duterte kung saan nauna na mismo sina President Ferdinand Marcos Jr. at former President Rodrigo Duterte sa World War. Sa panayam ng Bombo Radio kay Sony Africa, Executive Director ng Naturang Foundation, sinabi nitong kinakaladkad at niloloko lamang ng naturang mga pamilya ang publiko sa pamamagitan ng kanilang mga girian para lamang umano ito sa kanilang personal na mga interes. Ibinahagi rin itong walang magiging malaking epekto sa ekonomiya at investments ang World War sa pagitan ng dalawa dahil normal lamang ito sa mga politiko. Ang mas delikado na sitwasyon ayon kay Africa ay kung magkakaroon ng putukan o kung ma-involve na ang mga kasundaluhan at mga kapulisan sa pakikipagbakbakan. Gayon pa man ayon kay Africa, kagaya noong 1980s na may coup attempts, pansamantala lamang na mahinto ang investments at unti-unti ring babawi kapag huhupa na ang tensyon. Yung mga pangunahing pwersa sa lipunan ngayon na makapangyarihan, yung dalawang dinastiya na yan, ginagamit yung kahirapan ng mamamayan para sa kanilang sariling agenda. Samantala, yung mga talagang dominante sa ekonomiya, naluod lang sila kasi
may pakinabang sila. Sa amin yung attention dapat natin ay hindi dun sa primarily sa girian nila. Attention natin dapat yung pagpapalakas ng demokratikong puwersa, organisadong puwersa, para may gobyerno naman na kumakatawan sa interest natin. Hindi yung ngayon kumakatawan sa interest ng malalaki negosyante, malalayang mga pamilya at oligarkiya natin at dayuhan. Si Sonny Africa ang Executive Director ng Ibon Foundation. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, ang Mindanao ay hindi pa raw ganap na handa sa isinusulong na paghihiwalay nito sa Pilipinas. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Davao. Naniniwala ang nagkapanayam ng Bombo Radio na political analyst na si Ramon Villeno III na malayo sa katotohanan ang ipinakikilos ng Mindanao Independence ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Davao, inihalimbawa nito ang nangyari sa East Timor na dating naging bahagi ng bansang Indonesia, ngunit nakamit ang kalayaan noong 2002. Ayon kay Villeno, nagawang dumistansya ng East Timor sa kinalakihang bansa dahil sa magkasalungat na paniniwalang Kristyanismo na malayo sa pangunahing relihiyong Islam na ideolohiya ng karamihan sa mga mamamayan ng Indonesia. Sa kaso ng Mindanao na itinuturing na melting pot ng lahat ng katutubong lumad, Kristiyano at Muslim, may iba't ibang opinyon ang bawat mamamayan sa plano ng dating Pangulo. Hindi rin umano matatag at unified ang mga pang-ekonomiya at politikal na palisiya sa Mindanao, isang bagay na maaaring mag-alienate sa mga Mindanaoan mula sa iba pang bansa sa ipinapanawagang pagtiwalag nito sa gobyerno ng Pilipinas. So, paano tayo bubuo ng isang bansa na hindi nga tayo united together, di ba? So yun yung medyo very very difficult, and then hindi na din tayo ganun kayaman, okay? As compared sa Luzon. So anong mangyayari dun sa ating mga resources? Then of course, sabi ko kanina, sabihin na natin na hihiwalay tayo, mare-recognize ba tayo ng ibang bansa, di ba? So paano tayo mare-recognize? So yun yung magiging problema natin. Naniniwala din ang political analyst na si Ramon Villeno III na propaganda lamang ang pagtuko kay Vice President Sara Duterte bilang isa sa mga tagapagtaguyod ng Oplan Tokhang na unang inakusahan ni dating Davao Death Squad member na si retired SPO3 Arturo Las Cañas. Sinabi ng eksperto na katakataka ang muling paglitaw ni Las Cañas at mga akusasyon nito sa Vice Presidente matapos ng ilang taong pananahimik kasabay na umiinit na alitan ng politika sa bansa. Although hindi natin pwedeng i-connect agad, pero very possible. For example, yung connections nila with AFP and PNP officers. At the same time, alam din natin in the past kung sino talaga yung nagpilabas din ng mga witnesses against sa Duterte. And yun na nga din, medyo nagulat din tayo na siya mismo yung nagsabi na meron na daw warrant of arrest na lalabas coming from the ICC na hindi natin alam kung saan nanggaling. So most probably, yun nga, sabi nga natin, may mga political characters kasi na gusto namang maging relevant sa mga ganitong panahon na medyo nagre-realign tayo. We're looking at the midterm election na sa 2025. So most probably may mga tao na gustong bumalik sa politika, and of course kailangan nilang pag-usapan sila. Sa usapin ng pag-amyenda sa konstitusyon, inamin ng eksperto na malaki ang magiging kontribusyon sa nangyaring pagdinig sa Davao City tungkol sa People's Initiative on Charter Change upang malaman kung may karapatan ba ang mga politiko sa halip na mga mamamayan na ang magsagawa ng naturang hakbangin. Gayunpaman, may mas sigit pang tanong ang dapat sagutin kung sino ang dapat sisihin sa nasabing hakbangin na pinaniniwala ang pinamumunuan ng mga nasa posisyon sa gobyerno. Sinabi rin ng eksperto na bukod sa itinuturo ng mga testigo ng ilang party list na sumusuporta sa inisyatiba, may mga grupo at opisyal na nanguna sa pagbibigay ng pera kapalit ng perma na nangyari sa maraming barangay sa lungsod. Hingil sa pag-amyenda ng konstitusyon, naniniwala ang opisyal na kailangang amyendahan ng ilang economic provisions ng 1987 Philippine Constitution na unang ipinatupad noong panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos upang makasabay sa pag-unlad ng maraming karatig bansa sa Asya. At yan ang ulat mula sa pila ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Mariel Escabarte para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Dako naman tayo sa Bicol Region. Ang provincial government ng lalawigan ng Albay hindi pa raw magpapatupad ng evacuation sa kabila ng nangyaring phreatic eruption ng Mayon Volcano. Alamin natin ang mga update ng Bombo Radio Legazpi. Hindi pa magpapatupad ng evacuation ng provincial government ng Albay sa kabila ng nangyaring phreatic eruption sa Bulkang Mayon. Kahapon ang magbuga ng makapal na usok na may abo ang bulkan na sinabayan pa ng malakas na dagundong narinig ng mga residente malapit sa paanan nito. Subalit nananatili pa rin sa alert level 2 ang status ng bulkan kung kaya hindi pa kailangang magpalikas ng mga residente. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Joshua Jan Sanchez, ang Operations Section Head ng Daraga Municipal Disaster Restoration Management Council, matapos ang phreatic eruption, agad na nagsagawa ng inspeksyon ang kanilang team kung saan ipinagpapasalamat nito na wala namang naitalang pinsala sa bayan. Pinayuhan ng opisyal ang residente na magsuot ng face mask sakaling muling magkaroon ng phreatic eruption ang bulkan at iwasan pa rin ang pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone. Tiniyak naman ni Sanchez na nakahandang rumisponde ang lokal na gobyerno sakaling lumala pa ang aktibidad ng bulkan. Government unit of Daraga is always ready. Ang ating mga evacuation centers ay handa. Ang ating mga responders handa at ang mga sasalo sa ating mga evacuees ay laging handa. Ang bagay na naging pahayag ni Joshua Jan Sanchez, ang Operations Section Head ng Daraga Municipal Disaster Restoration and Management Council. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Mga kabombo, pasintabi muna dahil sensitibo po ang susunod nating balita. Isang ina mula sa bayan ng Pinamungahan, arestado matapos na ibenta online ang hubad na larawan ng kaniyang anak. 7 patong naman na kaso ang kakaharapin nito. Kaugnay niyan, tinutukan niya ng Bombo Radio Cebu. Arestado ng National Bureau of Investigation Central Visayas ang isang ina matapos umanong magbenta ng mga hubad na larawan ng sarili nitong 8 taong gulang na anak at isa pang 15 taong gulang na sinasabing pamangkin din ito. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Agent Maria Contessa Lastimoso, cybercrime investigator at tagapagsalita ng NBI Cebu, na nang matanggap nila ang ulat noong Enero 3, agad ditong pinakilos ang mga intelligence officer para matukoy ang kinaroroonan ng suspect. Sinabi ni Agent Lastimoso na matalinong tao ang individual dahil sa bawat pakikipag-usap nito sa mga dayuhang kliyente ay iba't ibang address ang ibinibigay. Kaya naman ilang surveillance operation din ang kanilang isinigawa hanggang sa mahuli ito sa bayan ng Pinamungahan, Cebu. Sa ngayon, nasa ahensya ng Department of Social Worker and Development Field Office 7 ang mga minor de edad at sumasailalim sa therapy dahil sa trauma na kanilang pinagdaanan, habang ang suspect naman ay nasa detention facility ng NBI Central Visayas Region Office para isailalim sa investigasyon ngayong araw na ito. Nahaharap sa maraming kaso ang suspect, kabilang na dito ang paglabag sa Republic Act 11930 o ang Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act at marami pang iba. Currently, our respondent is being detained here at the NBI Severo Detention Facility while her victims are being processed at the SWD shelter. So they're taking charge of the minor victims because they have to undergo initial therapy on what happened because it's really very traumatic. Ating napakinggan si Agent Maria Contessa Lastimoso, ang cybercrime investigator at tagapagsalita ng NBI Cebu. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ng isang US dollar ay umaabot ng 55 pesos 92 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 18 centavos. Yung Singaporean dollar ay nasa 42 pesos 04 centavos. Habang ang Saudi Arabian rial ay may katumbas na halagang 14 pesos and 98 centavos. Habang ang euro ay mahigit 6 na po, mga kabombo, 61 pesos and 09 centavos ang katumbas nito dito sa ating local currency. Ang data niyan ay batay sa impormasyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, malugod pa rin namin kayong inaanyayahan na tunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Mga himpilan natin, mga Cebuano speaking dyan sa bahagi ng Mindanao. Mapapakinggan, mapapanood sa pamamagitan ng Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Habang sa mga Ilonggo speaking naman ay mapapanood din ang mga programa ng Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, bago tayo magtapos, samahan niyo po kami sa isang panalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Sharing this moment together is what I hoped for. Mga kabombo ka-Star Nation, sana'y ang inyong relasyon ay tulad ng ating pambansang puno ng Pilipinas na Nara, na habang tumatagal ay lalong tumitibay. Sa ating Valentine's Countdown, 9 na araw na lamang po bago ang araw ng mga puso. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Mayang aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagaplag ng palatuntunan ang Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sa Lunes, sa 5 kita sabay sa bulan sa Febrero 2024. Kakaroon sa ato sa Valentine's Day Countdown. This moment together is what I hoped for. Sa ato sa Valentine's Day Countdown, sugod subong, no? Sa didiri sa aton nga mga kabombo, 9 na lang ka daw. Valentine's Day na. O ibantayan nyo diri sa bahin sa pila ka mga panatuntunan, no? Sa Bombo Radio Bacolod, no? Ang ining aton sa ring mga segment. Segment na to, no? Diri sa bahin sa Valentine's Day around the world. Sugod subong nga daw sa Lunes, no? May ara kita sa naka-schedule, no? Nga interview, no? Karon nga makabalo naton, no? Ang pag-serbarman sa Valentine's Day sa ila sining lugar. Ambal gani sang iban, no? So tuntani ang relasyon kuno to do pareho lang sa puno sang Nara. Bombo Misi, no? Kuntani ang relasyon daw kasubong na kuno ka sang puno sang Nara. Kay samtang nga nagadugay nagapag-on. Grabe, no? Nagatugasan, no? Kung baga sa mga kahoy na bla, no? Samtang nagadugay, nagatugaso ka mo na sa abay sa relasyon, samtang nagadugay nagapag-on. Grabe man nga mga hugot, no? Ate, sige, 5 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa agad sa aton nga pagparagad. Ano ato labing talupag doon pila ka mga dalakuanta nga mga balita, no? Sa bahin sa ato sa ring nga mga top stories of the day.
No, sa bahin sa ato sa madalaguan sa nga mga balita nasyonal. Ibulaon naton karon no paagi sa spokesperson sang Sultanate of Sulu no kasi Abraham Ejirani ang ining komento Manila bla sa plano no ni President Duterte no sa nga magseparar ang Mindanao sa bahin sang pungsod Pilipinas. Nga konsidente amo ining ginapahayag no nga konsidente magaseparar ang Mindanao sa bahin sang pungsod Pilipinas. Ano man ang pahayag sang Sultanate of Sulu kay ti isang damlag lang nagpahayag man diri no sa dili makabanan ang kuan no ang aton sining tawag sa gani ang aton nga mga grupo nga mga Muslim paagi tuya sa bahin sa Moro Islamic Liberation Front o kon MILF nga majority sang MILF no sa dili ang kuan ano nang hindi pabor sa pag separar no sang Mindanao sa bahin sang pungsod Pilipinas. Labi digid ang sa bahin sang Bangsamoro Islamic region no sa diri sa aton sa mga kabombo no so ti ibalon tama ni karon may pahayag sang Sultanate of Sulu no sa diri makabaran sa bahin sang sining nasabit iya nga mga issue. Ang pistok sa bahin sang New People's Army ang sang gobyerno tiba sa makakomento man sa karon no may kaupod naton Mr. Abraham Ejirani. Samtang duga pa diya nga mabarita no kaso sa gyapon against sa former President Rodrigo Duterte o kun ining bangayan sa tunga ni President Duterte kag ni former President Bongbong Marcos sa mabuyana isang issue nga ginapahayag gati kuno daw may ara gid sa posibilidad nga i-cite for sedition no si former President Rodrigo Duterte no sa dili sa mapahayag niya no nga iseparar iya makabanan ang kuan ano ang Mindanao sa pungsod Pilipinas. When we say sedition no amo ra pag patigayon sa speech bala no inciting people nga mangin rebelde against authority or sa state or a monarch. Diri sa ato sa estado diri sa bahin sa pungsod Pilipinas kay bagod man sa sining himo ni President Duterte anong mga grounds no sa diri nga pwede siya nga pasakaan sang kaso citing for sedition no diri makabaran sa bahin sa ato sa nga pagpalaga. Sa bulan tama na karon sa kay Attorney Cesar Veloria kung ano ang mangin pahayag naman no diri sa ato sa para tuntunan no kay ti kabalo kita isa ini ka seryoso no nga bagay. Uy grabe no. So si Juan Gali no si makita do sa video taho no si former House Speaker Pantaleon Alvarez sa gihapon nag-upod man Japon sa kay President Rodrigo Duterte kon former President Rodrigo Duterte no so di ba sa una no nang kuan siya no nang ginpahalin no ni sang grupo sa House of Representatives sa bahin sang sining iyang liderato no sa bahin sa House of Representatives pero subong tibulo ara man sa Japon nagaupod no so grabe nga mga issue no sa diri makabanan sa bahin sang syudad ya sang kon sa syudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental no so ti isa sa mga ginapahayag no ti mga balantayan ini no nga mahitabo diri karon sa aton ti si President Bongbong Marcos no nagahipos sa karon no sa diri makabanan sa bahin sang sining nga mga issue no so ti kung sa bagay ti para sa aton kuan man ni no nang isa man sa mga maayong tikang no sa diri makabanan nga ginhimo ni Marcos hindi lagi sa magsagad ka taw da ako na sagad ka kuan sang istorya no kay ti karon no maglain pa ni ang madangatan kung magsagay sa sang kuan no sagay sang tawag sa gani no sang sabat sa pagkapatutsada man 10 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga o diba sa ato sa ring nga pagpangalaga diri sa ato sa ring nga panatuntunan sa mga balita lokal tidiri kanon na hibolon naton no mahikaupod taman ang pumuno sa Department of Public Services ang koleksyon sa basura naton kay ang tuyo tato lang ikuan tagid no ipapatpat naton
no, sa kay Ma'am Maria Petres Puentes ang tagpumuno sa DPS diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, no, kay ti general natong report nagligad ni Bombo Mia Francisco, no, sa pahayag nga ti liwat nga nagdaog ang IPM Development Corporation sa pagpakolekta bahin sang sa bahin sang syudad sang Bacolod. Di pila ang contract, ang allowed nga contract sa diri, no, starting this February, no, to December. Ano ang status ang pagbayranay, no, asto sa ano ang ma-collect o kung kuandira, no, ma-kolekta sang IPM amula ng bayran, no, sa syudad sa Bacolod. Pero kapamangkot pag iban, no, paano ang management? May bayad man bala sa gyapon sa management sa basura, no, dito sa bahin sang sanitary landfill sa Barangay Filisa. So bulan taman ekron, no, diri sa aton sa pagpalaga. At the same time, no, may araman sa report si Bombo Grace ng Baton sa highlights ang aton nga Chinese New Year o kuning celebration sa syudad sa Bacolod, ang Bacolod Jat Festival. Daw pizza 10 gina highlight, no, 9, pizza 9, pizza 10, kag pizza 11. Ang pizza 9 gideklarar sa atong presidente nga isa ka holiday, fiesta official, no, sa in commemoration kag celebration man sang sang Chinese New Year. No, so ti mga balantayan ini, no, kay ti posible may mga closure, no, sa aton sini nga mga dalanon diri sa may bahin sa syudad sa Bacolod. So sa North Capitol Road, isa sa mga venues ini, so may posibilidad nga siraduhon na da, no, temporary ang ining nasambit yang nga dalan. Iti iaman tananay para sa aton sining mga utod nga mga Chinese, no, nga ko sa din magaselebrar sa Chinese New Year. Kahapon ang opening dira kagimpregan sa bahin sang SM City. Diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, no. So ano pa gid ang mga balantayan aton karon kay pila ka maobserbasyon ta diri sa aton nga panatuntunan sa government center. May lugar man na no, para sa bahin sang aton sining mga utod nga Chinese, no, nga magapatigayon sang sining celebration. Pero tila uman tagid, no, ang paggutok sang trapiko diri karon sa aton nga mga dalanon. Sige, no, sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligat sa tak ng Rasotso sa aga. Diba sa aton sa rin pag-alagad pagbalik naton, kasi may kopod na, no, si Sir Abraham Ijarani, ang spokesperson, no, sang Sultanate of Sulu, no, dari sa aton sa rin pag-alagad. Bila ka maraksyon kag dugang mga opinion, no, sa mga issues nga nagkakanabo, no, dari sa aton sa rin palibot. So balikan naton ini, no, plus start lang ato sa recorrection sa kay Sir Abraham Ijarani pagkatapos gilamang sini. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa tak na alas 8 sa aga. Diba sa ato sa ring pag-alagad, no? So, pareho ka po nagpamati, no? Dari sa ato sa ring palatuntunan, dari sa bahin sa Bombo Hanay Big Time. So, itry tabito ko makonect naton, no? Si Sir Abraham Ejerani, ang spokesperson sang sang Sultanate of Sulu. Nakakuan siguro nito ang iya nga messenger, no? Itay binato na kami sa naman kami da, no? Basi kuan niya lang bala nakita, no? Ang ining mensahe naton, no? So tikon malang ti way kita memo, no? So pwede kita guro maka-connect lang sa iya through number. Basi no medyo malain ang signal dito sa ila. Pero sa kuno sa may na-confirm. Pero i-try mo lang dato sa Viber mo, basi ma-connect mo man siya sa imo sa ring nga Viber. No, kay ti ining pahayag bala sa ato presidente. Although iban nga mga kuan bala, no, iban nga mga lawyer, no, naton mga experts nagapahayag na nga ti
Why gid ya, no? Unconstitutional kag kalayo gid ya. No, kung sa bagay ini nga mga plano, hindi niya siling at isa pahapos lang. Sa una, sa time didigong ti okay na iya, no? Nga pagsiling niya amo ni away na naurog mo no? So sige da ipatuman. Pero ano man lang bala ang isa sa rason nga taon naton dira, no? Kung nga ang kuan ano amo ni ka gahod subong ama Duterte. Siling sa mga oposisyon, no? So simpo na ini parang makakuan, no? Patigayon sang sining pila ka mga pagtingob sang pwersa sa oposisyon kay ti nag-aaway na subong ang sadto anay nagapangalagad bilang presidente, no? Sa pungsod Pilipinas ka ang nagapungko subong, no? So kubala daw ay na nagalinong, no? Ang environment, no? Sa tunga sa mga Duterte, at the same time sabahin sang aton sining administrasyon sumo administrasyon ni Marcos. Kay una nga ginbuhinan, ginkatan ang budget, no, sang Davao amounting to amounting to 2 billion pesos nga ginkaakig man, no, ni Mayor Sebastian Basti Duterte. Mo grabe gili to, no. Ang maghambal ang mga Duterte halin sa amay, no. Tapos ng pamatian yung man ang hambal ang pamulong-pulong ni Mayor Sebastian Basti Duterte, no? Pamulong-pulong ni Congressman Pulong Duterte. Sus, no? Daw kwanto magambal ka guro daw 40 ka isog. Grabe nga mga matigda nga mga tinaga nga naggugwa sila sa ba, no? So amo ni kay puson sa kay Sebastian Basti Duterte, pero grabe man gali. Manawagan kay mo yung ma-resign yung presidente. And then sa kay Pulong Duterte, kuno ginsabat ito gani ang isyu nga nyati ano, no? Nang ambal nila drug addict ako. Paano ko nang drug addict? Munang sabat ito kay ti duay gid mapunggan. Grabe mo. Kun imo lang sa nga tawon ang mga senaryo nga ini, daw haluson kita iya makabanan makakwan, no? Panumdom lang ay ti amo gali ning sang una sang ara sa pwesto, no? Ang amay nila presidente do kay post man sa ila. Pero batingala kita subong nga aga daw nagahod sila, no? Kaya anong rason? Halin sa amay hasta na sa mga kabataan nga ginaipit, no? Subong ginaipit, no? Ang mga Duterte. Oo, hindi sa gani ka send ko. Tawag gibit sa to, naton hindi ka naka-message na kami da, why ka man ka-receive. Isakso ni bisan naton ti ara na dang amon sa nga mensahe sa imo, sir. No? Sige kun kwan karon to pasudlon ta na lang ta via online na lang, so pasi mahilot-hilot pa man naton. So si Vice President Sara Duterte Carpio nagwangalman, no? Kay sa PDBet ni former DDS member Arturo Las Cañas, nagpahayag to sa iya nga siling niya, no? Si Sara Duterte, no, Carpio sang Vice Mayor sa Davao, kabahin masa sa Uplan Tukhang, kamay Uplan Tukhang nang ginapatigayon. Nagligad sa iya time way pa na iya pagpungko sang iya may 2016 pa, no? Ano damo to ang gipinagan Uplan Tukhang. Sa pag-identify, no, sang sining mga tawo nga involved sa bahin sang illegal nga droga. Sabi, no? So, ini mga nagakanabo subong, tinagasinangasanganan ni. No? Pero dulugan ta na, ang ining punto, no? Ginapahayag, nga ang Mindanao isiparar. No? So, malayo inastigi nga matabo. No? Kaya una best, may duha kita ka mga kongreso sa lower house, that's the House of Representatives, no, kag sa upper house amo ina, no, ang sabahin sang sabahin sang Senado, no, sang pungsod Pilipinas. Kagang Senado, no, sang pungsod Pilipinas sinagpahayag na to, no, nga ba niya ti hindi kina pwede matabo, no, ang inang nasambit, no, sa didi makabanan hindi gid, nga senaryo ang ining sabahin, no, sang pagseparar sang Mindanao.
30 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga, no? So 30 lang kay do medyo hindi mayong signal, no? Dito sa video, no? Sa bahinsang area ni Sir Abraham Edgerani, no? Check natin, no? Ang spokesperson ng Sultan of Sulu, Sir Abraham Edgerani. Welcome natin, sir. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito, sir. Salamat po. Salamat po for having me. So thank you again, no, sa pagtanggap namin invitation, Sir Abraham, sir, no. Dito tapo tayo sa issue, no, ng plano ni former President Rodrigo Duterte. Alam po naman natin, no, itong mga exchange of words, no, mga pahayag ng dalawang matataas na leader, former at ngayon sitting president, no, President Bongbong Marcos. Itong mga plano, no, na i-separate yung Mindanao sa bansang Pilipinas. Ano ho ang official statement ng Sultanate of Sulu regarding po sa plano ng former President Rodrigo Duterte, Sir Abraham? Before sagutin ko yung tanong, gusto ko i-greet muna ang iyong mga taga-subaybay ng Assalamualaikum warahmatullahi, peace be upon to all. And in English, good morning sa lahat. At salamat sa pagbibigay ng opportunity para naman ihayag ang posisyon ng Sultanate of Sulu. Doon sa question na yon, ang Sultanate of Sulu ay wala pang stand. Ngunit narinig namin ang posisyon ng ima-elect chairman na si Chief Minister Ibrahim Murad ay maganda ho ang kanyang panukala na i-preserve muna ang gain ng Bangsamoro doon sa establishment ng comprehensive agreement between the Philippine government and the Bangsamoro people. So dito sa question, wala hong stand ang Sultanate of Sulu dyan. Makinig muna kami bago mag-issue ng statement. Oo. Alright, ano? So, kasi parang no, kapag may mga plano, parang mahirap itong gagawin, no? Kasi yung 1987 Philippine Constitution, ang i-amend po natin, ano? So, may timeline ba tayo, Sir Abraham, kung kailan kayo makapalabas ng inyong ng stand, yung Sultanate of Sulu? Inaantay namin kung ano ang response ng ating mahal na Pangulo. Hanggat wala siyang stand, the Sultanate of Sulu will stand by, at saka unang-una, ang Sultanate of Sulu hindi mangunguna sa mga political leaders ng Sulu, Basilan at Tawi-Tawi. So hanggang ngayon, wala pa rin stand ang mga political leaders ng aming areas. So doon, hindi dapat pagpunta Sultanate of Sulu sa mga political leaders. Oo. So I know na kayo isa rin sa mga sumuporta, no, sa liderato ni former President Rodrigo Duterte last time, Sir Abraham. Because ang suporta ng Sultanate of Sulu ay kung sino-sino ang magpahayag ng ikagaganda ng ating inang bayan, Pilipinas. Oo. Alright. Mga sa ngayon, no, so kamustahin natin, ilang active members po itong Sultanate of Sulu sa ngayon, sir? Sa roster namin ay umaabot kami ng 30,000. Pero ang active ngayon since 2013, active ibig sabihin yung focusing the attention doon sa livelihood economic development dahil kulang sa financial budget to slow ng aming lang mga 5,000 lang kami. Focus on project development dahil yun din ang problema ng Sultanate of Sulu, how to address the acute problem of poverty affecting their members. Okay. No, so ngayon kamusta naman yung Sulu sa ngayon? Very peaceful ang Sulu ngayon under the leadership of Governor Abdul Sacortan. We are proud of him kasi ang iniisip niya, maskin siya ay mayaman, ay well-beings at welfare ng
ng kanyang constituent doon sa entire province of Sulu. Maganda, very peaceful, at in fact, maraming mga amenities created and approved by our beloved Governor Abdul Sakultan. Kaya nga, his administration is projecting and inviting mga tourists to come to go to Jolo to observe at witness kung ano ang gaanong kalawak ngayon ang progress ng province of Sulu. All right. So sa pamahala ni former President Rodrigo Duterte, isa rin ba kayo dyan na nakabenepisyo ng mga projects at support niya sa inyo, sir? Siguro because dahil there can be no peace development pag walang economic development. So the support of the administration of Governor Sakultan ay base doon sa administration din ng past president. But even with the help of the past president, pag hindi maganda ang political behavior ng isang leader na katulad ni Honorable Governor Sakultan, hindi rin naasenso ang isang probinsya. Dahil sa kanyang positive attitude towards development, gumanda ngayon ang province of Sulu. All right, no? So sa ngayon, sa administrasyon ni President Bongbong Marcos, kamusta naman po yung relasyon niyo sa kanya, sir? Maganda ang relasyon ng Sultanate of Sulu. In fact, wala siyang negative negative statement doon sa Sabah. Ang kanyang magandang panukala ay nasa gitna siya between Malaysia and the Sultanate of Sulu. Hindi siya nakikialam sa anumang issue between the Sultanate of Sulu and Malaysia. All right, sige. No, so antayin po natin itong magiging statement, no, ni President Bongbong Marcos with regards po dyan, no, at makapagbigay na po kayo, no, ng inyong official stand. Tama ho ba, no, Sir Abraham? Yes, we are waiting for the declaration of the President towards sa panukala ni former President Duterte. Basta very clear, the Sultan of Sulu is there on the side of the Philippine government as far as the territorial integrity of the Philippines is concerned. All right, so antayin po natin diyan, So anyway, sir, no, gusto lang natin dalhin ko na lang with regards sa peace talks ng NPA, itong isinusulong din ng gobyerno sa ngayon. So okay po ba kayo o pabor kayo sa peace talks ulit with the New People's Army and the government? The Sultanate of Sulu, under the leadership ni Sultan Pugdalon Kiram II, ay talagang looking forward for the peace environment of the entire nation. Kailangan ang peace sa ating bayan. So we support the initiative of President Bongbong Marcos towards the peace development with the NPA. All right. So ang sitwasyon pareho dito sa amin, sir, sa Negros Occidental, no? So maliit na lang, less than 200 na lang. I think 150 ng mga NPA, pero parang mas pa rin, no? Maipakita nila yung pwersa nila na dyan pa rin sila, no? So yung iba na nagsabi na para wala nang katapusan eh. No, administration, ito yung sinusulong, no? So nagtataka kung bakit na hindi talaga mahinto itong insurgency problem natin sa bansa, sir. Alam mo kasi si President Bongbong Marcos is adopting different policy towards peace development. Now, I believe his pursuit for peace development, kung sasang-ayon lang ang Pilipinos, ay talagang napakaganda, hindi para sa kanyang administration, pero para sa Filipino people. Kailangan, kasi kung ang peace development under his administration is very successful, ma-achieve natin uli yung sinasabi before 1950
the Philippines as a nation was the number one economic power in Asia. So kaya nga hindi tayo umuusad because of negative impact of instability of peace. Ngayon, President Marcos would like to remedy the problems he inherited from the past presidents, past administrations. Alright, so kampante ba kayo o positibo kayo sa itong mga hakbang na mahinto na itong insurgency problem sa administrasyon po ni President BBM, sir? Basta ang usapan ay geared towards peace. The Sultanate of Sulu is on that side. At positive ang outlook niya. Alright, sige. So lastly na lang, no, on behalf ng Sultanate of Sulu, ano pong mensahe ninyo, Sir Abraham Ejerani? Go ahead, sir. Let us unite. Let us support the administration of President Bongbong Marcos. And as Filipino people, no one can help us except us Filipino people. Thank you very much. Alright, sige. Salamat po, no? Sir Abraham Ejerani, spokesperson ng Sultanate of Sulu, giningagaw talaga ito, kada medyo kita mo to ang signal nag-fluctuate, no? Sige, mayo. Sige lang, i-arrange lang ni sa karon ni Watt, no? Kung makakuha kita sang video sa iya, no? Kahit importante ba niya, no? So, ini simple lang nga mga mensahe, no? Let us unite and support the administration of President Bongbong Marcos. Kung sa bagay, no? Amo man to ang natabo ni Ligad sa kay President Duterte, sa ngaran sa pwesto, ginasuportahan man siya, no? Kung ano to ang gusto niya, ginaugyunan man sa majority. Way maguro kita sa may nakita nga sip nga basta may plano, no? May arag isang naga-support, may arag isang naga-kontra, no? Pero hindi man bot silingon nga kada may programa ang gobyerno, kontrahon ta na lang ka kontrahon. So, insindihon ta nga ang 2023 kwan pa lang ini, no? Panugod sa pagbangon sa aton ekonomiya, duha ka tuig man or mga 3 katuig nga gin igo kita iya makabaran sang kwan, no? Sang pandemic, no? Diri sa aton, no? So mo na isa sa marason kun nga pila ka mga syudad hindi man lang gid guro Davao City, no? Ang nabuinan ang budget kung natapisan ang budget. Kaya pala ka mo sistema ni sa Pangimanwas, Pungsod, Pilipinas, wither lang mo. O kung baga daw gulong ng palad, minsay na sa ilalim, minsay na sa ibabaw. No? So, tibuinas mo lang karara sa babaw, pero hindi bot silingon ko ara, kada, why ka na tsansa nga magpadalom. No? Muna, no? Daw roller coaster lang ginatawag. No? So, importante ining mga statement, no, sa Sultanate of Sulu nga kung sa diinti ilaya, although ay pagin sila sang opinion subong, no, or official stand, but they will wait on what President Bongbong Marcos opinion sa plano nga ini. Pero sa first base o pagkatikang ni lupayang na ni, no, ining mga plano, no, mo na nga to pa agenda nga kalayo sa tige nga magseparar, no, ang Mindanao sa bahin sa Pungsod, Pilipinas. Isang time ni President Duterte, ginaayo mo to gani isang mga Moro to, MLF, no? Moro Islamic Liberation Front, no? Moro National Liberation Front. Ngati gusto magseparar sila, hindi pwede, no? Because ngati we belong into one state, na ina Pungsod, Pilipinas. So, ini nga mga nagakawas ani nga tinaga sa presidente, no? Kay because kati matsagan na deprived na sila subong. No, ginaipit, no? Gina single out. Ito daw naghumok ang ilong sang administrasyon subong with regard sa bahin sa International Criminal Court kon ICC issue. Hindi lang maayok. Kiti may mga tinaga bala nga guwata daw kabastos na sa aton, no? Guwata daw hindi kita mga elected public officials nga at the front of your supporters maamuamok mo na, no?
Subot silingon, in general, makambal kita, natapos ng term, sama Duterte. So, mahulat naman kita, sa 2028, after sa Mayong eleksyon, kung ano naman may natnan sila. If ever nga ti makabalik yan sa pwesto mo Duterte, kung hindi. Ang sistema, dispungsod Pilipinas, ginubanay ni. Akwara ka sa pwesto, ngita na isyo para gubuon ka, kaya doon may plano, kag isa ka sa mga contender, di ba? Mana? Lago kayo attorney to. Jumax na lang. No? Okay na to siya. So, subong balantaman, hipos, ang vice-presidente, sa rally ganito last week, pagid, no? Last week. At tumanto siya sa Quirino Grandstand, nagtambong. Sabta nga patapos ang bagong Pilipinas kick-off rally, no? Paglunsad sa niya sa bagong Pilipinas, no? Patapos, hingagaw man siya, no? Lupad pagkatos Davao, paabot sa Davao, tiwa mo ito sa napakita, ara lang isa sa venue, no? Sa prayer rally, mandungan to. Pero hindi ko lang nanamian, siyempre, although tuod kilalata man, ang kilalata gid niya yung bastos siya sa paghambal ti President Duterte. No? Way ta ka bati nga nagambal si Basti Duterte nga mo sini ka paras sa baba niya man. Si Pulong Duterte nga mo mani daw asip bala ngati daw, kulang na ba daw imuon nila yang ang tawo ya maluhod sila. No? Ang tawo ya makuan sa ila, no? Maampo. Sa pangambalanon lang dati makita mo na sino ang diktador. Basi ka mo lang diktador sa Davao. Daw mo na bala, no? Nga mga istorya, no? Tinga nga sa lapiso sa pwesto, anong natabo? So sa peace talks, believe man ko din sa Duterte, kiti sa Davao, sa una, tawag sa gani, no? Kabaga isa na sa mga lugar, nga grabe man tong NPA sa ilam, no? Sa Davao. So, si Duterte, President Duterte, dugay-dugay man nga nag-mayor, no? Sabay sa sudad sa Davao. Kag, in fact, na limpyuhan niya gid, no? Nalimpyuhan niya gid ang Davao, no? Sa NPA. So, nabutang niya ang peace and order, nalambot nila, peace and order, no? Kaya dito, kung ano mas strategy na, no? Depende na. No, sa imo man sa sitting president subong depende na iya. Kung ano ang pwede niyang imuon, no? Senadere sabahin sang no, sabahin sang aso kung paano niya idil, no? Kay grabe nga mga pisto kanay nang halin pa sa kay Ramos, no? Si Estrada wa ito yagid na kabuylo gid kay na kwan siya, no? Balikan ta lang sa karon, no? Na kuha sa doon sa pwesto. Di sa kay Guyang, no? Sa kay Pinoy, sa kay Duterte. Doon ba naton sa kay former President Rodrigo Duterte, no? Pila ka mapistok sa naon sa mito, no? Kay ang lain kay samtang ongoing ang ongoing ang pistoks. Amo man tuya ang kwan nila, no? Amo man tuya ang ilang tawag sa gani, no? Nga pang-ambus to sa do part to sang Luzon. Do na akigman ora attempt naman, no? Attempt naman. Pag attempt, no? So naman, no? Disturbo naman ang pistoks. So wala sang katapusan. No, pistoks na tapos ang time Duterte niya, anak wa. No, bay na lang na, no? So makuha na lang kita, ula outward na lang kita. Sa pagpag-away sa No People's Army kung NPA, wala sang katapusan, wala sa kasulbaran. Ay insurgency problem. Kaya kabalo ka mo, sa peace process ka ginatawag, ang isa ka banwa o kung isa ka syudad, okay ko to, no? Isa ka banwa o kung isa ka syudad, kung may ara sa insurgency problem, wala na sa development kayo natawag. But, kung insurgency free kita, matik na, no? Nga may ara sang development gato. Pero di sa Negros, wagid, no? So Aklan is dugay-dugay na ning probinsya sa Aklan insurgency free, no? Tamo ka nami isang ila tong ang kwan sa negosyo to, ang tourist arrival minilyon kada tuig, no? Ang tourist arrival, no? Minilyon dito iya sa bahin sang Boracay, no? Ang summer capital naton. No, diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas.
Di kay insurgency free na sila dito mo. Di aton damgo na lang na di. 150 less than 150,000 150 kabilog ang NPA pero daw medyo kwan pa, no? Pinot pa, no? Ang peace process nga ginahandom naton or ang kalinong kang madula na ang insurensiya diri sa aton sa probinsya. Enkwentro dito, no? No, nga mga insurgency problem naton, no? So kung hindi man siling masiplatan, no? Tiko isa may chance encounter but mostly mga kwan gid, no? Mga encounter gid ining ginapatigan reconnaissance patrol, reconnaissance military operation nga ginapatigayon man sa aton nga mga militar. Sige. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga, no? So we have Attorney Jomax Ortiz, balikan naton kay ini mga istorya sa karon, no, with regards sa sining mga statement ni President Duterte nga masiparar ang Mindanao sa pungsod Pilipinas, daw may nakitaan ko nga grounds to citing for sedition, no? Meaning to say ining paggambal-ambal mo da nga konsidente inciting people nga mga rebelde. O ano mga makitaan naton diri nga posible citing for sedition nga mga kuan ano nga mga argument, no? Kung pwede gisa kung mapasakaan man sa kaso kun ano. Attorney, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, no? Happy Monday. Sa Bombo Pon sa ni Attorney. Morning. Bombo Pon sa atin amaw kun nga tagkalamati may nga din. All right. No, so there are some experts nga nagasiling, especially lawyers nga daw may ara o ano kadako abi ining kagabugat nga may pwede ma-cite for sedition, inciting for sedition. Si former President Rodrigo Duterte sa statement niya to, bulag ang Mindanao sa pungsod Pilipinas, Attorney. Siguro ini kay former President Tigong, proposal man lang niya, meaning gina-float ang idea nga mag-sit o kung mag-separar sa pungsod Pilipinas. Why pa man iniga siling konkreto lang ginabalgit sa mga retired generals o ipanday grupo nga mamiting ta kay masisita. Kung in short, kung pa lang ini gina-open up sa kanginan, nga idea. For example, mambal ka, okay, yamdar ka ang aton nga konstitusyon. Okay na yan nga mag-propose ka. Pero up na ang ginatawag. Meaning daw panagibla ng daw naghihimo gid siya sa katikang nga mag-amount sa ginatawag nga sedisyon. Hindi kay President Tigong bisan pa mambal ka inciting daw hindi pa man na siguro ma-qualify nga ginatawag inciting gid. So ini mga proposals ini. Actually ini nga idea iya pa ni sa una ni Robin Canoy, no? Na taga Cagayan sa una pa ni nga gina-float nga idea. In fact, antes siya mapatay mo kung sa mga tikanggan niya ang Mindanao dapat nasiparar na. Just like ang natabo sa sa Muro Subong independent sila. Ang Cordillera, ang Ibanda nga sa Mindanao Subong, siparado man na sila. Hindi impact yan, ginhatag mo na. So siguro, ang iyan ni President Tigong, hindi manigit ang bilog ng Mindanao. Kundi may ato naman to, autonomous region to. Ang Muslim Mindanao sa Cordillera may araman. So autonomous pero nga magambal kaya magsiparo ka daw ina dahil din siya pwede. In the sense nga teritoryo na gyapon niya sa pungsod Pilipinas, ang Mindanao hindi mo na siya nga siling siparar mo. The only way to do that is to amendar sa atong konstitusyon. Pero to say nga magsisid ka the whole of Mindanao, daw medyo proposals mo lang siguro yung testingan niya lang siguro. Kasi kay net sa buong pamulitika na balo ka si President Tigong mahilig mag-float sa idea nga ginakagat sa tao mo. Gani? Ito ni-float sa una. Bumbo Pons, if you will recall, pag antes sa magpadalagan sa 2016, kaya ma-federalism ka ha? Oo. At ito nga idea nga federalism ka. Plano na. Yes, so that's why nga nag-augan siya. Linya, awayon tang druga. Float naman sa idea nga total war sa drugs. Again, kagat ng yapon sa pumuluyo. So, inisubong, ang ginaproponer niya, kasi niya, separahon kami siguro ang Mindanao ay, this is a popular idea. It may not be good, no? Pero,
sa punto nga gina-float mo isa ka idea nga once and for all ang bilog ng Mindanao magseparar sa pungsod Pilipinas via siguro kung ano ang sistema amendment kay siyempre kung maghimo sa tikang na masisid siya pagi sa dindit base na sibisyon sa or whatever, no? Pero sa subong wa ipaginmana. Huring-huring pa ini galing considering nga popular president si President Digong. That is why any idea yang i-float will also be popular. That is why nga subong ko lang ginambalang-balang dayon. Kagini siya ang gina-float yung idea nga musni kabahin pa ini sang away pag isang Duterte kag Marcoses. Okay? Offshoot lang ini bombopons. Bot silingon kuan lang ini siya. Sa terminology sa English, offshoot bala. Resulta lang ini sang away Duterte kag Marcoses. Kay te, ginaipit man siya parte sa ICC. Ginaipit man si Sara, ginaipit man si Kibuloy. So ini siya gin-float yung idea is to counter sang mga ginabuko man sang aton nga gobyerno, especially kay Speaker of the House, na once and for all, you have to destroy Sara Duterte kay siya ang contender sa 2028 presidential elections. Bumbopons. That Duterte may be held liable for sedition ang mga Romualdos, no, dito sa bahin sa Camiguin, no, sa anday Camiguin Governor Xavier Romualdo kag Camiguin Representative Jordan Romualdo, no, kay daw ginwarningan nila si former President Duterte nga base kon he may be held criminally liable for sedition following sang panawagan niya pag-separate sa Mindanao. Kung sa bagay, ano, ay ini mga plano, amo man natuod, no, ang imo nga opinion ni attorney. But hindi man bot sa lingon nga paghambal niya sinabi, may nag-rally na to, no, nga nag-support sa iya kung ano da, nga taga Mindanao, supporter niya, nga siya masiparar na ta, bagod nga ginaipit na kita da, wala man, attorney? Oo, that is why gani nga, hindi pa niya. Mature pa niya nga siling nga maglagas kagid kay President Digong. Kaya man chance na siya. Iti, according to Marcos gani, kumar na siya sa ano to, etanol. Fentanyl. Fentanyl. Oo. Okay. Kaya man nagchance ang former president, gamay-gamay nga bal, nakuon na yun, hindi na tama gamot siya. Lipit di nga i-upload yung idea, kag tanawon to kung magkagat sa pumuluyo. Pero nga siling mag-meeting na gid siya kay masinggitan to siya dako nga rally kay agod nga magseparar ka is another story, okay? Like magambal ka amendment sa Constitution subong na chat-chat ka. Kung i-float ng idea pagkabilugan kag ang kagtun sa pumuluyo, no? Makagat pumuluyo, kundi mag-ios na dayon siyang ginatawag nga People's Initiative. Pero iniya wala man nag-infloat ang People's Initiative, kundi initiate sila sa aton nga Speaker of the House or anybody there. Nagrekta sila nga mo sina, pero siling pumuluyo, alis pumuluyo, daw siguro duda ko kung alis pumuluyo. So inisubong ang idea ni President Digong na ginafloat yan ang idea. Kung kadto na sa pumuluyo sa Mindanao, kung sila na mag-iho, anong mahimo mo da? Siling nila masiparar ta. Mahimo ta sa mga tikang. Pero nga siling ipagi mo sa violente, kag kung ano. Isa another story. Kung grabe na nga mitingay, subong yan. Upload pa lang gani. Ipailan mo gidahan si President Digong. Demokrasya ta, i-float ang idea nga mo sila. Ilagso mo gidahan ang former president. Ini ko na anay relax ang tanay bombo po hindi pa na way pa maglabot sa punto nga may inciting to sedition na. And besides senator ni kabalo magid ni siya, no, kung anong pwede niya mahimo kag ma-determine kung legal na kung illegal, no, kay considering nga he is a former prosecutor and a lawyer, no, attorney. Yes, so bisan ato gani ang ginfile nga liability statement gani against sa isa ka congresswoman, dismiss man to gani sang ano ni fiscal office. Kaya wa isang probable cause nga ginatawag. Kini siya subong
klaro niya nga wa pa maglabot sa punto nga may inciting to sedition. So let us give the benefit of doubt to the President para nga hindi na lang blow up ni nga mga isyu nga away. Actually, bubupon sa away man lang niya sa Marcos kag Duterte mo. World war man lang niya. Kumo nga, yes, world war niya siya. Away bla istorya. Kaya way man siya patupay. Ang isyu sina, do you think ayan nga ma-reconcile pa ni? Sa akon nga focus, daw medyo labo na ni Subong. Tungod nga nagbuhi na istorya sa Baste. Nagbuhi na si Pulong. Nagbuhi man si Presidente Tigong sang maanghang kung sa tinagalog pa nga mga istorya against the President. Personal attack na niya. So there is no way nga ma-reconcile na sa Subong, especially so na nag-init pagid tungod nga nag-ambisyon ang tanan na maging presidente. Kanon mo kayaran na si Sara Duterte nga Vice President. Siyempre, atakihon gina siya. Kaya ang ilang nga manok-manok to sa tiyak, amo man ilay buso, bumupons. Alright, sige no, malawig. Or layo pa yung eleksyon, no? Muna dapat focus kita na subong sa serbisyo, no? Nga ginarender naton sa atong mapumulo. Mangimanwa anay, no? Yung mga elected officials na kalayo pa, no? So, daw nag-advance man sila. Anyway, attorney, thank you, Gid, no? Sa singa time, ang mga ng punto naton, no? With regards sa sining citing for sedition, no? Sa former president. Thank you, Gid. Good morning, attorney. Salamat. Good morning. Bumupons. Alright. Sa attorney sa Max Ortiz, sa makilalang lawyer. So, amo na siya, hindi man naglaho, hindi man siguro sila nga daw isugal gid President Duterte ng lawas sila, no? Lawyer na siya bala, former prosecutor. O kagkabalo gina sa ining mga Romualdo ni ano to kon anong mga background nila sa pamilya niya ni, no? Dito sa Camiguin. So hibaloon nato ni be kay sa ilaya siya warning nga. Sa kay former President Rodrigo Duterte niya base kon you will be held criminally liable, no, for sedition. Sa cinema statement mo nga ina, no? Ti kilala tanis President Digong kung ano ni siya, tutaw istorya. Magsulod ka na sa no, tugda ka man di ka magkuhan, mag-intra, base ikaw pa ding matrap. No, sini sa iya. Ti siga, no? So at least bisan paano daw may mga kuan ano, pagpaantag kita with the help sa aton nga resource person sa mga issues, no, naton nga dala diri sa bahinsang sudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Issue national. 3 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Bagbalik kita, dugang nga mga balita. Pagkatapos, ginamang sani. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids, like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 18 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Ang security preparation sa ato sa ligang mga kapulisan i-check naton. Pagit sa kay Bombo Grace no baton sa saring palabuton nga Bacolod Yacht Festival or Chinese New Year. Sa kapulisan kag may arimata no diri sa aton nga Bacolod Traffic Authority Office no o kon sa aton nga bitaw. So ibalo naton no ang dugang maproporson diri sa aton nga bitaw sa mga kwan ini no patigaron nga marerouting diri karon sa aton sa bahin sa sudad sa Bacolod ma venue ta no sa Bacolod Yacht Festival. Check naton si Bobo Grace ano baton sa piya ka linya sa patrol. Bobo Grace sa report please come in. Bombo po, sa may na nga partial closure sa itong sinidiri nga mga dalanon, especially dala sa may North Capitol Road sa pagpreparar man sini nga Bacolod Yacht Festival ang highlight from 9 to 11 sa bulan sang Pebrero no subong 9, 10, and 11? Oo. Dagati kagina nalabyan na to doon ito malabayan
ang North Capitol Road going sa Gina kita sa may padulong public plaza sa may baral na to kay i-plasta na dara ang mga cues ko no kagad ito message pagkat rason ang ila sini nga na istoryahan upod man ang Shield of Bacolod at the same time ang aton sini nga mga Bacolodian organizers no so sa maabot nga February 8 magasugod na ang road closure sa may 5th Street tugtog sa 15th Street no sa alas 4 sang hapon mamapon sa pag buksan ina syempre magtapos na ang festival so may mga apektado kita nga ruta diri sa pagasirahan nga mga street no so ang apektado syempre sa gihapon ang Pata Libertad, Mandalagan Libertad, vice versa. Bali, ang ila sa nga pag-aagyan, dira na yun sa may Bangga Ramos, pag-abot mo dira, maliko ka right sa via sa Kino Drive, and then malusot ka sa Gatoslao State Tapao Police Station 2. Pumapon, no? Kung makakadto ka na sa South Bacolod. And then, magbalik ka naman according ina kay Sir Jojo Bello no ang deputy sa Bacolod Traffic Authority Office. Magbalik ka from south going ka north makadto ka Bomopons mabalik ka agi ka sa may North Capitol Road half of sang ina nga dalan sirado na da mo no malikok ka diri sa may Aguinaldo Street. Konting na siya o supong na sa gate ng Capitol or Provincial Capitol. No, dalayan sa may NBI Aguinaldo Street na ina. Lusot ka dire sa pilid sa Police Station 2. Tapos, liko ka Paramos. Amo na sa magbalik Pumapons. No? Kung ang imong ruta is Bata, Mandalagan, Libertad. And sa mga private nga mga salakyan naman yan, magusto sila kung diin sila maagi nga mga dalan nga wala isang closure. Pero ang idea o kung suggestion sa bitaw, pwede sila kaagi dito sa may dalan San Juan. Para hindi sila makaka-create na dugang pagid nga heavy traffic sa may Gatoslao and then, sa Gatoslao, bumupon. So tas layo pa ning dalan San Juan no kahit isundan na mo lang ning Aguinaldo Gatoslao kag amo na ang dalan San Juan abi kag ining mga may closure again no halinda sa 5th Street tugtog 15th Street ang mga kiosco no nga pamtamo na nga close dra kag aton sa nga mga traffic enforcers hindi na sila ang magabantay kundi may mga kapulisan kita from TMU no upon Traffic Management Unit kay para nga kung may sawayon hindi bala mag-init ang sitwasyon kundi magpati na lang kay tungod man sa assistance ato sa mga kapulisan kag sa mga goers o kung mga travelers bumupon mas nami kuno according kay Sir Jojo Rebello kung magtemprano pa sila sa biyahe kay para nga may kawanan naton ang mga dugang nga pagutok sa dalan bumupon. So Lagun isa sa mga no isa sa mga venue naton NGC ang isa pagid in gani sa may Lacson Malangi no? Lacson lang oo wala na kita to I don't know baloon naton kung may pagkita gamay ng activity sa Upper East dati kita nang diri sa Lacson mo nang initial nga information nga ato nakuha bumupon and most nga affected gid amo niya ang dalan Lacson so nag-resort kita nga makahimo kita dira alagyan no o kung nagamit natang alagyan dira sa may Aguinaldo sa Gatoslao and then going back at Aguinaldo na lang gitanan sa mga PUJs na or sa private yung mga salakyan may ara ka mo yasang ligwa no kundi makatumog probably mga circumferential road na pabalik na bumupon sa norte
So, gumapon sa pamatian naton ang deputy sa Bacolod Traffic Authority Office, si Sir Rubel. Bali masugod ang aton nga road closure sa February 8, 4 p.m. Okay. Into Saturday and Sunday. Bali ang aton nga isira is 5th Street to 15th Street on Lacson Street and then North Capitol Road. Dason, ang aton nga private citizens they are free to go kung diin sila gusto magtabay. Ang amon suggestion is to take San Juan if they're going south, and then San Juan and Circumferential Road. Bali, mapalayo kita sa Lacson Street, which is the closer area. Ang route plan naton for public transport is nga we are diverting the traffic going north on Aguinaldo. Bali, ang Aguinaldo himuon naton one way, ang Gatuslaw himuon naton one way also heading south. So Aguinaldo north, Gatuslaw going south. Dila naton pagyon ang duha ka ruta nga halin sa norte nga bahin sa city, bata kag North Terminal. Dila pagyon ang aton nga mga dipasahe nga affected. Oo. Magbalik ya sir ang mga dipasahe, so din sila pwede kaagi. Dito sa bali ang duha ka ruta nga affected sa road closure is Bata Libertad and North Terminal Libertad. So ang magwa sina is nga kung haling ka sa norte, paglabot mo sa Ramos, i-divert, ipahimuon, ipa-right turn ka, and then ma-left ka sa Gatuslaw, diretso pasaka. Bypass mo na ang tanan nga road closure. Kung haling ka naman sa south, sa Lagoon Street, sa Lagoon area, ma-left ka sa South Capitol Road. Kung pasaka ka pa norte, ma-left ka sa South Capitol Road, ma-right ka sa Aguinaldo, i-bypass mo naman ang tanan nga closure. Paglapot mo sa BS Aquino, ma-right ka, so ma-left ka na sa Lacson Street. Okay. Sige. Pero ang nga closure is only on 5th Street. Galing kay kung pasudlo na mo lang tanan niya din lahi hasta sa 15th Street, which is El Fisher, maginutok na dito. So ang amo nang rason namon nga sa Ramos pa lang, sa BS Aquino pa lang, iparait na namon ang mga dipasahe kay mas malapad ang BS Aquino sang sa 15th Street. Oo, so pabalik sa Leia, Aguinaldo Street tanan sa mga PUJs. Yes, Lusot sa Ramos, panorte. Yes. Oo, ang private, bisan diin na lang sila maagi. Okay sila. Correct. Kaya hindi naman na sila magtahan kung din sila gusto mag-agi. Oo. We are extending kasi hindi man kami nga may festival, so we are considering balancing the being strict and making sure that everybody hindi ma-delay sa ila travels. The good thing is actually today we will start the partial road closure sa North Capitol Road because ang aton nga mga trucks sinulod na ma-set up sa mga booths sa aton nga mga concessionaire. So matamaton ta ni partial closure up until Friday 4 p.m. Kagdason ang ako niya nga advice sa mga commuters naton, especially sa mga private citizens, is nga kung ang inyong destination is hindi man lang sa area, please avoid the area. Take either Circumferential or take San Juan para hindi ta maglabay, hindi ta maginutok. Pero siyempre kung private citizens have a choice, kung gusto nila nga maglabay gyapon sa Lacson, okay na na. Pero just leave early kung may appointment ka mo and you normally leave at 9 o'clock, leave 8:30, 8:45. So give yourself plenty of time, hindi ka mo magdali-dali. Siyempre safety is always a concern, and kung late ka na, more than likely mas madasig imo padlagan, and that's when accidents happen. So All right, no? So liwat ni ngalan niya to, Bobo Grace?
Sir Jojo Rogelio. Diin subong si Bitawhead Patrick Lacson no dugay na waita ka interview sa iyan. Ano sana on leave? So, bumapon, sneaker, nakalive siya. And mag-amo ni ang sitwasyon pag may ara sang road plan upon road closure. Wala siya na siya kasabat. Lain ang napasabat siya. Uy, di nga aman? Kasi, doon sa ulado, kung may sang deputy, ang amo na yan kastada. Sabi ning galing, deputy, taga Bacolod, giniya. Oo. Di, doon nagwa lang agin ako, doon ni Bitawhead Patrick Lacson, hindi sa taga Bacolod. Basta every time na magtawag kita about sa road closure, pag bag-o sa ato sa mga traffic, no? Kasi ma-mention niya bala da ang mga dalan, sambag da, kag mga dalan alubihod bala, tiway gali. Pero anyway, among mani ang nagakatabo sa una pa, habat subong kay nagbalik, no? Lumanta na ni kadra sa Upper East mo, no? Subong nagbalik na kag ang problema talang diri bang mo pons ang aginaldo kag ang Gatoslao State sa kilid may mga park mo kay tinisulahan dira sa may Gatoslao, no? So likawan talang guro nga mag park pala lanay, no? Kay para nga tigwa ang against ang jeep nato. Nang iba naman niya mostly diri ga obra sa Lacson. So madagong-dago na lang naguro sila lakat-lakat agap. Oo, amo magani, no? So ate klaro, no? Sa aton nga makotong bagay ti daw kapila naman ni ka beses. Every year amo maning ginakuha naton o ginahimo nga mga festival naton. Yes, lapot sa Bacolod ti maskara amo gid na no kay niara ginaya sang venue or event dira sa may Lacson Street as kahaling ka sa norte amo ginaya mukada mo no Lacson Street bumupon. Okay, Bombo Grace. So may mga kita augmentation abi like sa PNP nga magbantay sini or ang local police na lang naton ang bala dire. Yes, and actually, ang BCTO, full force na din sila. May mga augmentation from the backups. Bala ba mapon, isang pulo lang katawo, ma-augment sa police station 2 and mobile patrol unit. Kag ang NOCPO, may gamay silang augmentation sa mga, mga gwa na sang Bacolod for checking or checkpoint abi. No? Sa gwa na sang Bacolod, North and South Bumapon. Sige, Bombo Grace. Yes, so Bombo-Pons, muna ang report na nagikan sa patrol ng si Bombo Grace in Paton. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat gid, no? Sa kay Bombo Grace in Paton, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 32 minutos. No, nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. No, diri man sa ato sa pagpalagad sa ato sa paratundan. So, kanina, closure sa Madalanon. Buwas, may scheduled interview kita no sa kwan gid no sa director sang Bacolod Jet Festival para may baloan man naton ang mga kwan nila programa no diri sa aton sa bahin sang syudad sa Bacolod no para ma-aware man ang tanan. Ma-inform ta lang taman no so bagay ti Chinese New Year man ini so damo man kwan nga daan naga-involve sa diri no kag naga-participate no sa sining nasambit nga mga kahiwatan. Wala na isigahom na naton nga ti kon selebrasyon sinadya lang kita pero wala ginamo. Alright? Sige, 33 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa agad sa ato sa ring pagpalaga. Dire kita na yo maiden presentation naton sa aton nga Valentine's Day o kon Valentine's around the world 2024. Valentine. Alright, sige. Okay, dali lang gid no. Check na to nanay no, aton nga intro. Okay, may ari kita no, may bisita karon dugay-dugay no, from Cambodia, Kingdom of Cambodia. Stand by. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. 사랑해. Eklivede. Я тебя люблю. Valentine around the world on Bombo Radio.
Ilang maiden presentation sa aton Valentine Around the World segment sa sininaman nga tuig 2024. Kadto naman kita sa Cambodia o kon Kampuchea. Ang official language o official name nga Kingdom of Cambodia sa mainland Southeast Asia. Kag aton nga ibaloon kung paano sila mag-celebrate sa Valentine's Day. Nom Srolan Naka amo ini maghambal sang I love you sa lengguwahe nga Khmer nga amo ang official kag national language sang pusod Cambodia apang bangod sa 97% gidini kasama Cambodia sa may pagtuluhan nga Buddhism. Usual nga hindi mabatsagan ang pagselebrar sa Valentine's Day diri. Kristiyano sa Cambodia matamat na sa karon nga mapatsagaan ang espiritu sa adlaw sa pagigugma sa among pungsod. Ang Cambodia has begun celebrating Valentine's Day in the past few years with growing enthusiasm, whether with a family, friends, or loved ones. Sila binagid sa capital city nga Phnom Penh. Sa Day of Love o kon Pebrero 14, may mga business establishments sa Cambodia ang nagabaligya sa mga tsokolate, dulce, mga stuffed toys, or stuffed animals kag nagabaligya man sila sa mga matahom kag preska nga bulak. Hindi lamang fresh flowers kundi pati na ang paper flowers ang nangin mabakal man sa Cambodia pila nakatuig nga nagapanghimo ka nagabaligya sa mga paper flowers o kon bulak nga human sa papel nagataas sa ilasay magod madamo ang nagabakal sang paper flowers sa adlaw sa pagigugma. Soon we'll live sa February 14, nagapanghatag man sa regalo ang mga Khmer children o kuno mga kabataan sa ilang nga mga ginikanan. Regalo kaagay sang bayo kag nagadala sila sang mga manam. Karon ang Cambodia may masobra sa 16.7 million nga populasyon. Kaya ginapamunan sa ilang monarch nga si Norodom Sihamoni kag Prime Minister nga si Hun Manet. Sa liwat, ang mahambal sa I love you sa lingwahe nga Khmer. Nga mo official language sang pungsod Cambodia. Jom Sorlen Ne. Subong aga, may kapod naton si Ma'am April Dawn Hermonio Nario. Mandok sa barangay Habog-Habog Salvacion, Iloilo City, kaya nagatabaw sa Phnom Penh, Cambodia sa sulod na karon sang siyam katuig bilang isa ka teacher. Istoryahan ta, no? Ano ang mga senaryo dito? No? Kag paano mag-celebrate ang mga taga-Cambodia no? Sang Valentine's Day. Sa pagin niya si Ma'am April Dawn. Ma'am April, ma'am, good morning. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni ma'am. Hello, Bombo Ponce. Good morning. Alright, sige. No, feedback. Sa mga listeners na natin dira sa Bombo Radio. Alright, sige. Salamat gid ma'am, no? Thank you again. So, abanse kami diri, no? Kita diri sa Pilipinas, 1 hour, no? 1 hour ahead of Pilipinas, ma'am, no? Yes, Bombo Ponce. 8:30. 8:37 sa mga summer ko. Alright, no? So, Monday, mandira subong, no? Sa Cambodia. Oo. Hibaloon na to, no? Kay sa background ko gaginbasa, daw, hindi man madula, no? Ang selebrasyon dira, ma'am, sa Cambodia, sa Valentine's Day. Pwede mo ma-share? Nano ng mga preparasyon dira, maginos-gios sa mga taga-Cambodians, sa nagalapit nga Valentine's Day, 9 days sa paman. Okay, actually, mambupon sa ma-share ko sa buong isang kagapon bala nang nag-try ko maglibot sa city and sa mall kung ano ang update nila sa buong or preparation when it comes sa pag-celebrate ng Valentine's. So since my Chinese New Year pang coming, so do amo gina ang prominent kahapon. So less pa ang so sama wala ako makita ang preparation for the Valentine's Day. However, based on my experience from the past years, dasig mo lang na ila transition mo from preparation of Chinese New Year to Valentine's Day. Dasig na it will take 1 or 2 days for them to prepare ang ila establishments and all and be ready for Valentine's naman right after the Chinese New Year. All right, no? So, grabe gali, no? So, may mga Christians man abidira, no? That's why nga hindi man madula, no? Ang pag-celebrate, ano? So, usually,
ang mga ginakadtuan ra sa mga magpamilya, lovers, no? Or mag-best friends, ma'am, nga mga park dira sa Cambodia? If I compare it, Bombopon, since 13 years ago, actually, kundi since nag-abot, so that's 2010. So medyo limited pa ang mga places to go during the Valentine's Day. However, kay since doon na kadasig man sa Cambodians mag-adapt sa change sa mga bagong gina-introduce sa ila sa mga expats dire. So, nag-adjustment sila, idasig man nilang adjustment. So, damo naman sa mga places to go such as restaurants, coffee shops, bisan mga simple na mga local ng mga baligyaan where they, for example, date ang mga couple. Bisan kung sa akin sa consider, bisan mga street foods na domo na siya Bombopon. Pero sa ilaya, this is something namin na gid sila kay it's part of their culture. Nga they enjoy bisan dira lang sa higad sandalan, nagakaon seafoods, or sa park prepare lang sila sang banig nila, sang mat, and then they have their foods and then they will celebrate it there. So bisan simple lang bala Bombopons, pero makita mo nga gina-embrace na gid nila ang change ng katabo diri sa Cambodia. Oh, all right. So ano ang kinalain iya sang sining paper flowers sang sa fresh nga bulak kay daw mostly dira iya daw engage sang paper flowers, no? Ma'am. Actually, sa gina-introduce mo Bombopon sa barko, so okay, so familiar to isang evolution isang paper flower ni kay isang una wala gina sila idea about the paper flower. So ang ginabaligya lagi is fresh. Pero later on, naging creative ng Cambodians, nag-start nila sila himo sa mga paper flowers na put in the big boxes, silang person sa na-flash pictures. And actually, may yara, pag mas bigger, pag actually ng mga presentations and nice pag So, naging start na as a business dire. And every time may mga events, not only during Valentine's Day, but may mga events na gamit na nila as decoration ang mga paper flowers nila. And I've known some people na they used to work here sa school, for example, ang mga teacher assistants ng mga locals. When they started learning how to make those paper flowers, nag-stop na sila working eventually. At nag-focus na sila on their business of making paper flowers. Okay, amo na siguro ang rason ko nga ang para hindi parang mag-last sa blog magdugay sa no kumpara mo sa fresh flowers nga how many days ang tiner niya why na dayon. Yes, and I think that's cheaper Bombopons ang paper flowers compared sa mga fresh ones. Oh, so mas barato, no? Kag i-display mo na iya ti lifetime na. Oo. Kag namin ila kay maka-request sila isang gusto nila nga style. Amo na black do may ma-personalize gid siya isa the way you want it. Especially atag mo na sa loved ones. Okay, no? So, very good. So, what about popular man, ma'am? No? Mga chocolates, candies, no? So, kasi sa aton sa Pilipinas, ito, siyempre, no? Maka-chocolate ka lang yakag bulak. Ya, do pinaka-espesyal na gidaya mo? Yes, oo. Diriya doon pabonggahan, kaya bisa ng mga kabataan, yung mga sa grade school, nag-prepare din sila sa mga pictures nila. So, before ang aton idea of Valentine's Day is for couples, boyfriend, girlfriends, na. Pero diriya sa tanan, for everybody, teachers, parents, grandparents, couples man na. So sa tanan, so bisa na mga gagmay yung mga kabataan yung ginatudoan namon dire. They ask their parents to give flowers to their teachers. Tapos ang mga kabataan naman encourage them to write Valentine's cards or letters for their parents, mga amo na balakay sa mga couples naman yung Bombopons, makita mo nga may mga dagko ng stuffed toys. Mahilig na din sila sa mga big size din ng mga stuffed toys na ginahatag sa ilang mga girlfriends. Bala nga makita mo na sa motor, ginabit-bit na nga daan. And damo na di actually sale sa mga big stuffed toys sa mall Subong. So I think it's one part mo sa preparation nila. So, bisan diin ka na Subong. Tag $5 yung stuffed toys, yung dako-dako na.
Dira sa akin siguro medyo mahal pa na diri do barato. Oh, all right, no. So ti kanami, no, kay you've been teaching 9 years na dira, no, sabay sa Cambodia. Kaga mo gina usual gina na, no, nga gina tagad ka mo sa flowers sa inyong mga estudyante. So ti ano may holiday man da sa inyo? Wala actually bambupon sa holiday for Valentine's celebration. Chinese New Year lang may ara kami holiday. So meaning may trabaho, may klase, may opisina man. Yes, oo. The regular day ng Japon. All right. Oo. So sa inyo family, ma'am, sa imo, sa pamilya mo, dira naman siguro sa Cambodia, no? Imo family. Actually, na sila bambupon sa Iloilo. Diri na sila nagaling ng mga kabataan ko diri na bata. Kaso after 2 to 3 years, ginapakuli ka na sa Iloilo. All right. So, So, paano man ka mo, abi, celebrate sang Valentine's Day upon sa imo families, kag sa mga kids mo? Sa mga kids lang ang simple lang ang mga writing card activities. Ang una hinabra ko with my kids, the video call lang ko para kaya syempre layo ko sa ilang mabupon. So that's my only way. Bala nga maano man sa ilang we have this Valentine's and this is what we do during Valentine's. Kasi sa school man introduce. So somehow may idea ang mga bata. But when it comes to parents, I'm not sure kung yung mama ko kung papa kung paano nila i-celebrate ang Valentine's Day nila. Mo magani, no? Kag I know nga ti kuan ano nang pinaka-special nga daw. So may mga wedding man, ma'am, kag ginapataganda kadungan sa Valentine's Day sa Cambodia. Amo lang ang wala ko kabalo, bambopons, pero actually ang wedding, di ba any time of the year man ito, wala man sila specific na date na pero for now, wala pa kami na-observe yun. At mabalaan, gina ko may mga wedding sa katabo, kay may dalan, gina nga ma-close. Kagkita ang gina may yara, mga trapal and everything ready, pero so far, dito kagapon, sa naglibot, todo wala pa din man. So, but in the previous years, okay, remember ko nga may mga ara gid man. So, wala ko kabalo kung intention nila nga mapakasal during the Valentine's Day or I'm not sure lang gid kung aware sila on that special day. All right, wow, no kanami, no sang but the majority dira is Buddhism gid, no, ang pagtuluhan. Oo, bambapons. May mga Christians naman din ng mga local subong kag amo lang dinami kay they are very open sa any religion diri sa Cambodia. So bisan ano pa man kung ano man ang gina-celebrate nyo or ano man ang gina-recognize na sa government. Pero sila ga-celebrate man sila, ma'am? Yes, celebrate sila. Kaya luwas sa mga Kristiyano, ang Buddhism, ang mga religion Buddhism ga-celebrate man. Yes, mabupos yung mga kabataan, hindi man sila kalabanan, mga Christians, may mga awamera siguro, pero do mga a few ones ang nabala. Pero mostly nila niya religion from their families, pa niya Buddhism. So wala nag-matter kung Buddhism sila, kung Buddhist sila, basta kung Valentine's Day, ma-celebrate man sila. And sa mga parents, hindi naman particular when it comes to that. All right, no? So, sige. Anyway, I know nga, medyo busy ikaw dira, Ma'am April Dawn, no? I think you have a class pa, subong? Oo. So, makitaan mabatian mo sa background ng estudyante ni siguro. But anyway, importante nakukuha kami sa mga senaryo dira, kag maprepraso na 9 days to go. Valentine's Day na. Ma'am April Dawn, ang imo mensahe, ma'am, last time, mensahe mo mabilin. Sa matag pala mati naton, ma'am. Thank you, Gid, Bumupons, for the interview today, and thank you sa mga tanan ng Gapamate, and advance happy Valentine's Day sa mga tanan. Alright. Sige, salamat, Gid, dong aton sa ring bisita from Cambodia, Ma'am April Dawn Hermonio Nario, isa ka teacher, no, dito sa bahin sang Cambodia. Alright, sige.
Okay? Around the world. Valentine around the world. Keep tuning in to find out how Valentine is celebrated in other countries. Valentine around the world on Bombo Radio. For this I say, Happy Valentine's Day! Sa Radyo Bombo! Sige, oras sa Bombo Radio. Makulot Philippines Standard Time, 50 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa aga. Bantayan nyo ang aton mga segment sugod subong daw aton nga Valentine Around the World sa Bombo Hanay Big Time, Bombo Hanay sa udto kagkaroon sa gabi, no? Sa Zona Libre Program. Sige, atang tadugang mapanumdong pagbalik naton, no? Wind up kita sa aton sa ring para tuntunan. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang mod nga pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines sa time 54 minutos sa kaligid sa takna nga alas 9 sa aga. Grabe no? Pang showbiz tabla na ito. Kaya daw na involved ring aton nga nga first couple no sa sudad sa Bacolod. Bacolod City Mayor Albi Benitez kag First Lady Nikki Lopez Benitez. Si First Lady Benitez no nagpaatag diri hindi matuod nga nagbulagay sila no ni Bacolod City Mayor Albi Benitez no sorry ginpaklaro sa di kini kasunod sa nagalagaw nga mga balita no nga sila ang mahimo nga nagbulagay nga nag-ugat sa post ni Victoria City Mayor Habi Benitez. Sa nauna nga post sa alkalde sa Victorias ginpayag sini nga silang nakibot apang nagpasalig ang Iloy o kung nagpasalig sa Iloy nga si Nikki Benitez nga dako ang pagpasalamat kag pagpalangga niya para dire. So basahon ato na ining kaundan ni. Dugang pa sini nga nebuluan nila nga sang iautod nga si Bitina ang sakripisyo sang ila Iloy no para sa ila. So ini ang nagresulta naman sa paglapta sa mahuring-huring nga ang makakilibot nga balita nga gipahayag ni Mayor Habi Benitez ang angot sa pagbulagay sa mag-asawa. Nga ginsundan pa sa paglink sa alkalde sa pila ka mga aktres. 6 aktres kuno niya. So apang ti kapo nagpatag si Nikki nga wala sang diskusyonan sa tunga nila ni Mayor Albi, no? May kang tanan sa separation o kon annulment. Kay dugang pa sining ginkakibot man niya ang mga nagagwa nga balita nga nagalink sa iyabana sa mga aktres. Patag sini nga sila ang nagapuyo sa isa ka balay sa sulod sang 31 ka tuig kag apisar sa makabudlayan na pabilin nila ang paghugpong sa ila pamilya. So panindugan pa sa Bacolod City First Lady nga nagapabilin ang iya commitment sa paghandle sang personal nga mga issue nga may dignidad kag respeto. Okay, dugang pa sini nga siya naga-focus kung paano maprotektahan iya mga kabataan sa kasakit nga madulot sang nasabitan nga issue. Pero di may nagagalinuwa man nga mga istorya, no? Nga ti siling niya, may ara sang tawag sa gani, sang mga nagagwa ding istorya tong siya. We have not been a couple for several years already. Uy, hala, nano ini? In fact, we have gotten a dissolution in court several years back. Nipahayag ko na Mayor Albi sa sining issue sang bulaganay. Okay, naling si Mayor Albi sa mga maanyag kag gwapa nga actress. Bakit lalaki? Ang nature sa lalaki, ito natural na, no? Especially kung gwapo ka, no? Okay, may hindi ka gwapo, pero makalilingaw kag makawiwili ka. Sakto na to, no? Kag ginalagas ka man sa babae, kung may amo ka na, oh. Kung may kwarta ka, sakto na. Oh. May kwarta, may wheels, may ano pagid. Kapangatag. Oh. Amo na. No, so grabe man no, ang ining mga iso. So doon nakibot lagi kita ng showbiz ana yung aton mayor. No, sa sudad niya sa Bacolod pero ti ahay, inibla ko isa, ang mga istorya bala to nagasugod na ibla sa mga huring-huring, no? Nagatuod na sa bla, especially kung showbiz. Pero sa showbiz ato mapagwa siling si Tom Rodriguez to bla kay sinong ganito tong asawa niya to, si Carla Avellana. Carla na no?
Sakto? Kaya hindi man kuya updated, di sa showbiz, ang malik man yung mga kabuhi sang Bombo Jazz, si Carla Villana ng asawa ni Tom Rodriguez. No? So, at sakto? Oo. Nga pila na, 3, kasal sila ha? Pagkasal nila, 3 na kabulan, bulagay sa dayon. Ti uring-uring malang toto. Pag bulagay, sang Katniel. O, are. Sino nagabantay na sang showbiz, gida? No? Makita ko lang, di mabasahan ko lang niya, kay nga, nagakuan sa newsfeed ko. No? Kinanglantaman ang balita mo, especially showbiz. O. So, may ibang tao nga kung hindi maka-showbiz balita, hindi makatulog. Tiyari, ti uring-uring lang to gani, kasi kung ito, nagbulagay na gidman. Oh, hasta nga hala na tukibanta na totoo ang mga post sa mga tagsa-tagsa ka Instagram account to. Kag di nagtuod sa kulihit, ti bulagay gid, no? Kakas gid to, no? Ang malagikos nga kuan dagko lubid abla. Nga og tanay na, why gid, no? Ti mo man ni nagasugod sa inuring-huring, so I hope hindi ini mangin matuod. No? Kag ti iban ga siling ya ti sang una pa na iya kuno no? Ang issue kanang bulagay magid sa kuno pero ti daw nagbalikay naman, no? Ang aton diri basta may pamilya, bisa pigado lang tayo, no? Kami pamilya kita, no? Proteksyonan tag pamilya ta ilabi na gid. No, ato sila nga mga kabataan kay kalaway na iya. Broken family ti ano na lang boss damlag ni sa mga kabataan ta. Oh, so muna pala so bisan pigado lang ta pero ti importante nga ang pag-upod tabla hog tanay. No, ato nga pag inupdanay sa nadra. So ti kabay pa ha. Ini mangin matod. Ti araman, no, pahayag sang First Lady sa sudad sa Bacolod nga ti intact man Japon. No, ang ila sini nga relasyon. Ti mara mga nagaupod yang nagasekreto man gani ga pang babayi man, naga pang lalaki man pero sekreto puli man sa Japon sa balaya, no? Asip nga to ti may normal Japon sa pamilya eh. Pero behind sa nagali ti naga-traidor sa asawa niya, naga-traidor sa bana niya. Oh, ti balo kamos mayor habit artista ni. Oh, ti mahilig sa mapashowbiz, no? So basi kag mapashow up man eh. Showbiz and show up. Potolas diya sa taknasagan diri sa ato sa pagpalagad diri man sa ato nga para tuntunan. Nangalan sa po naton, standby na kamo, masunod ang aton matahom nga drama. Ang misteryo sa kaboy, alas 10 to alas 10:30. Once over sa lab, alas 10:30 to alas 11. Kag ang recuerdos, alas 11 to alas 11:30. Lunes, kita subong nga presentasyon, petsa 5 sa bulan sa Febrero tuig 2024. Sa aton sa nga Valentine's Day Countdown. Sharing this moment. Ay nabilin. Siyam na lang ka daw Valentine's Day na. So that's February 14, 2024. The time is now. Sa mga single, di magkabalaka kami kulupaan man Japon. Ipaupok sa ulunan. Mga magkarelasyon, halungan ang mga relasyon nga kagtipigan. Ang mga relasyon ado kasubong kuno to sang kahoy nga nara na samtang nagadugay nagatugasan kag naga pag-on ang kahoy nga nara. Perte nami guro to kung maka-invite kita sa matag permati naton makakuan sang hugot, no? Hugot wala o mga nyatani puno sang nara ka na lang. Nga o nga aman nga nara, nya nara. O tani puno ka sang nara na lang kay para nga samtang nga nagadugay, nagapag-on pagid ka nagatugasan pagid ang puno sang nara. Mo believe. Ay, teka, just may hugot kada. Share di. Share ding hugot mo rin sa akon kay kung makalusot na sa hugot. Amo ning ako unang nga pahugot ha. Oh, kay gusto ko nara na lang ang relasyon ta. Bakit? Oh, kay ti samtang nagadugay nagapag-on. Ay, grabe. No? Sige, no? Love man kita. Kita dududugsing talang kamo. Sige. Ngayon lagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo do pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio, Bombo!
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o konsento 97 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Upod na sakon! Gura musong kong iyaguya! Aragoy! Aragoy! Kasakit sa guya ko aging kuramos mo! Bukan talon sa kuko mo! Animal ka! Si Paul kasi sa batiis! Agoy! Agoy! Animal ka! Kababayi! May kasanag yung nagpadulong diri! Suga sa salakyan! Magsakay ka na sa salakyan ko! Kung hindi ka gusto nga masakit! Nagpadulong na diri yung salakyan! Malapit na lang! Masinggit ako! Tabang! Tabang! Hindi! Madasig hindi nga naglabay! Ang salakyan! Nagbalik siya! Animal! Dexter! Lester! Siling kugid nga ikaw, Dexter eh. Lester! Punigi ako! Wala kagid sa guya, no? Pati bata, patulan mo? Hindi ka na magpahilabot pa dere, mister! Lester! Maluoy ka! Hindi ako pagbayai! Ginapilit niya ako pasakyon sa jeep niya! Butigan! Ikaw ang halos daw toko na nga maghako sa akon! Kag bisan diri sa dalan, gusto mo nga... Agoy! Animal ka! Ginusumbag mong guya ko? Ari pa mo? Nagapinagusto ka lang! Aring mo! Hay! Diyos ko! Lester! Mabato ka gali, ha? Natubas siya, Lester! Ari pang sipa!
Maylin, magaling ka diri. Malapit lang diri ang main road. May mga nagalabay na dira nga pampasahero nga jeep. Sige na. Apang ikaw, paano ka? Hindi ako pagkabalaki. Sige na, dalagan na. Dalagan! Mister, anong natabo? Mayong gabi, Mayor. Doktor, madugay pa blay na? Anong natabo sa iya, Dok? Mayong gabi, Mayor. Doktor, madugay pa blay na? Ano ba lang natabo sa iya ilong, Dok? Na-damage gamay, pero dasing mo lang ini nga mag-ayo, Mayor. Lister, mangin okay naman ini sa sulod sa pilakadlaw. Kung hindi mo pagtandugon, mga pilakadlaw to ka? Mga 5 to 7 kadlaw. Kag pagkatapos, magbalik ka diri for check-up. Anong ginbuhat mo sa anak ko? Ha? Ano? May, kinuyatan mo ang kamot ko? Nga hana nga magtampa sa imo? Wala pa ko kagisakit sa mga babae sa bugos kong kabuhi, ha? Basi ikaw pa lang. Gani hindi ako paghatagi sang kalipay sa paghimo sina. May, Claudio, ginabastos ako sa anak mo. Hindi mo man lang bala siya pagsawayon? Gusto mo siya nasakiton, Elvira. Ginpunggan ka lang niya. Jutaya na lang niya mapatay ang akon anak. Anong ginbuhat mo kay Dexter? Ha? Wala ka sang huya! Ang pinalangga mo nga anak, naghandom sa paglugos ng isa kalamharon nga babae. Kung wala na ako nakalabay dito, basi ko nalugusan giniya to. Kaplog ang babae nga ato! Suno kay Dexter, maupod man ato sa iya? Kung wala ka lang maglabay, kay nagpanakit! Patawaron ko ikaw, subong Elvira. Apang sa tion nga may ihambal ka pangamalain batok ka, Maylin, hindi na ako mangin responsable sa mahimo ko nga buhaton sa imo. Ano? Maylin? Ang anak bala ni Sylvia Flores ang ginatumod mo, Lister? Iho? Dad. Mapati ka man bala nga mahimo ni Maylin ang ginasiling ni Elvira nga ini? Nga ginatulok mo ako sa amo sina Claudio. Kilala namon si Maylin. Halin sang bata pa siya, Elvira. Paborito siya nga estudyante sa nga akong asawa sadto. Asawa? Ako ang asawa mo, Claudio. Basi ko nalipat ka. Kagang anak mo nga ini, wala na sa ginahimo, kundi pulos kahuyanan para sa aton. Hindi mo pala siya masarangan nga disiplinahon? Jutaya lang niya nga mapatay si Dexter. Hambalang anak mo. Nga hindi na niya pagsuliton pang ginbuhat niya ka Maylin. Kung mahimo, hindi na sa magpalapit pa ka Maylin. Kaya kung buhato na yun na. Basi hindi lang amo atong maagom niya. Kag wala na sa makapugong pasakon. And believe me, maga-enjoy ako sa pagkastigo sa iya. May, Claudio, nakabati ka sa ginhambal niya? Nakita ko. Nga naghumok sa hinali si Daddy sa babae ngayon eh. Mapango na lang gani ako. Lister, anong buhaton mo? Nga nagbangon ka na. Mahali na lang ako dali, Dad. Lister! Lister, iho! Hindi ako magbalikid. Iho! Mapadayon ako sa pagguwa sa ospital ngayon eh. Launa na sang kagahon. Kung pwede lang hindi ako magpauli, buhaton ko. Labaw sa tanan. Hindi ako gusto nga makita ang mag-iloy nga to. Dexter kag Elvira. Kag isa pa, hindi man ako gusto nga magkabalaka pa si Daddy. Nakita kong kadlok niya sa mga mata niya eh. Sa makita niyang dugo sa akong pilas. Damit.
Ginakaugtan ko kamo, Elvira. Dexter, matuod nga hindi kami manggranon kung ikumpara sa manggad sa pamilya ninyo. Apang kabahin naman sa pamilya namon ang mataas nga susyudad. Tugod may inuswagon ang among negosyo. Kag sang ginhambalan ko si Elvira, ngang kabuyan na ni Daddy ang ginalagas niya. Isa na kamatamis ngayong ang ginbalos niya sa akon, samtang nagasilinga. Darling, wala ko makahipalo kung paano mo nasilingin na. Samtang, hindi man pareho ka manggaranon sa pamilya ko, ang amay mo. Habang sugiran ko ikaw sang sekreto. I love being the mayor's wife. Kag sigurado ako nga magapabilin ako nga amo sina. Bisan ano pa ang buhaton mo. Nagapanagiya si Elvira sa dako nga restaurant kag videokihan sa banwa nga ini. Kag dira man niya nakilala si Daddy. Kag sang makasal sila ni Daddy, gintugyan niya ang pagpalakat sa nga negosyo kag sang iabalay sa iban. Kag sunod pa sa nabatian ko nga balita. Entertainer kuno siya sadto sa Japan. Kag nakatipon siya sang kapital para itukod sa negosyo. Kag sa banwa nga ini, wala sang hindi makakilala sa amon pamilya. Magluwas ngang amon pamilya, among pinakatumandok diri. Kag padayon nga nagapangalagad bilang alkalde sang banwa nga ini si Daddy. Kag mas nga nakilala si Daddy. Kaya nakaangkon siya sang anak nga kasubong ko. Kag hindi ko madumduman kung san ulang nagsugod nga gintawag ako nga bad boy. Apang sigurado lang ako nga nagsugod lang ako sa pagkarebelde. Sang nagpakasal si Daddy kay Elvira. Isa ka byuda si Elvira. Kag-anak niya si Dexter sa una niyang kabana. Kagapon ang dagway niya. Ganun di mabudlay patihan nga anak si Dexter sa ngapon. Sang primero, nagpasugot ako sang gusto matabo ni Daddy. Nga maupod kami bilang isa ka pamilya. Kag para na lang sa kalipay ni Daddy. Ginpakitaan ko sang kayo si Elvira. Apang mabudlay pakigbagayan si Dexter. Kaya kung maghulag, daw siyang tunay nga anak ni Daddy. Kag ako yung nagwa nga daw sampid lang sa kabuhi ni Daddy. Kaya nagaplaninto nga akong balahibo. Tagsang uyatan. O kung agbayan ako ni Elvira. Gusto ko pa minsaron nga imahinasyon ko lang ang pagapulas niya sa lawas ko. Apang daw mabatsyagan ko kit nga may dala ini nga malis siya. Ilabi nagig kong kami lang atua. May mga bises nga ginahuyop niya ako sa guya. O kung hindi gani, kuno habi, may ihutik siya sa akon. Apang gali kay ginadilapan niya nga akong dulunggan. Kag ginapangidlisan ako. Hindi man mahimo nga ipahibalo ko ini kay Daddy.
Ano na lang galing ihambal niya? Kag mapati man ayan si daddy? Labi nagigigin pakita ko gid nga wala ko naluyagan ang pagsulod sa mag-iloy sa kabuhi namon. Kag sining ulihi ko lang napatod nga ginahungod ni Elvira ang ambusad to. Para may rason siya para pahalinon ako ni daddy sa balay. Ganisugod sa to. Ginalikawan ko na nga magkinaugalingon kami ni Elvira. Kaya kung nagapati si Elvira nga babahalin niya ako sa balay sa mga gidikanan ko, nagsala siya. Wala ako nagsulod sa klase ko. Sining uli nga tuwa kasi mana. Wala man ako nagagawa sa kwarto ko. Bisan wala man sa malain nga natabo sa akon. Apang, puno gihapon sa kahadlok ang tukan ko. Tungod yutayan na lang ako nga mapahamak. Kag si Alita, nagkahibalo siya sa natabo. Pagkalikad ang duha ka adlaw. Siya pang ganing may ganang nga mga kig. Kag ako pang ginabasol niya nga among may sala sa natabo. Nga wala mo gin-report sa pulis ang ginhibo sang lalaki nga ato. Ay, susla. Ini pagapining babae nga ina. Kay tama sina kay kratan. Kung magkadto ka mo sa pulis, anong matabo? May balatari kung si Maylin ang mahuy-anaw. Pati kita la. Ilabi na ako. Nalipat ka na blasang ginhimo sang iloy niya sina? Sa diin pabi na masunod? Kag suno kay Dexter, siya pagani ko nung nagpakita sang motibo. Kag nagtistigo man si Jerry. Tungod ka upod siya ni Dexter sang gabi nga to. Hindi matuod ina. Nakaibalong Jerry nga to, nga nagasugid ako sa matuod. Nga gusto ako nga himusla ni Dexter. Apang nagdalagan siya palayo sa amon. Tugod hindi siya gusto nga maumid sa gamo. Hindi ka nalang bala magbutig, Maylin. Kung nga nagabihan ka sang tion nga to, tungod gusto mo nga mag-upod kay Dexter. Amoy na kun nga ang ato siya dito sa waiting shed. Kag tungod nagsiling ka man nga hulaton kaniya dito. Tsutaya na lang gano'y magpatsara yung mag-utod tungod sa imo. Hoy, sa liwat gani ha? Pilion mong paikratan mo ha? Diyos ko! Ako nang jutayan nga mapaamak. Ako pang may sala. Lola, hindi matuod ang ginhambal ni Alita. Magpati ka sa akon. Ay. Wala siya nagasapat. Sa baylo, nagatulog lang siya sa akon. Makita sa itsura niya ang pagduda. Kag doon nagalibog ang ulo. Ay, tapos hindi ako makapati. Nga pati si Lula nga among gindakan ko. Kag kilalang ako niya pagkatawo. Doon nagaduda pa sa akon.
Kabiyan sa Dagrinyos pagkamati ang patahumang sukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Patawar ako. Apang wala ko na ikaw ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Irma, nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, ang bugtong nga handom. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Ba? Nagapakadto siya diri sa akon? I'm sorry, Irma. Hindi man akong ginsakit mo, kundi si Randy.
Pareho lang gihapon. I'm still sorry sa ginbuhat ko. Wala na to ah. Sige. Mauna ako sa imo. May katuan ka? Idulong ko lang ikaw kung sa din ka makadto. Hindi na ah. Kaya may kadtuan ka man sa panulok ko. May haragin man tani. Pero, hindi bali na lang. May katuan ka gali. May kinahanglan ka bala sa akon? O galing na lang. May katuan ka pa man. Sige. Irma, idulong ko lang ikaw. Sige. Ikaw ang bahala. Sa din ka gali makadto? Sa mall. Babakal ako sang suitcases namo ni Lolo. Mahalakat ka na kid gali? Oo. 2 days from now. Amo bala? Ano galitaning kinahanglan mo sa akon kay ina? Kakwan. Hindi man importante Karong ko lang isugid sa imo kung magbauli na kita. Ario, gustuhan ni sa dala namon ni Lolo. Hindi tama kada ko ang suitcase. Isa na lang bakla. Tag-isa kami gani ni Lolo. Hindi pwede nga isa lang kami kamaleta. Nga aman. Wala. Sige. Nawerduhan ko sa napakita niya. Renz, something wrong? No. Halin diri. Kung wala ka na sa baklan, mas naksa na kita antes magpauli. Temprano pa man. Okay. Makita ko sa hulang niya. May problema gid siya. Mahibalaan ko gid na karon. O sisaon ko siya. Nakaibalo ako nga may problema ka. Kaya na ka pa hindi mapahamtang Daog mo pang akusado nga nagahulat sang sentensya sa itsura mo. Kung na naman ang problema ko, it's nothing. I can handle. Masarangan ko ini. Kung tapos ka na, mapuli na kita. Sige. Renz? Natulain man kinausoy mo nga dalan Hindi ning dalan papauli sa aton. May hapitan ka pa bala? Wala. Kuna mo, ngangalain ang ginaagyan naton. Yeah. Dapat gali nagliko na ko kay na pa. Sorry
nagbalik na kami. Renz, kung ano man ang problema mo, sugiri ako. Nabatyagan ko nga tama si nakabugat para suluhon mo lang. Okay lang ako, Irma. Okay lang ako. Nakaabot na gid man kami sa balay. Sige. Manaog na ako. Irma. Renz? Nga Ba, kinuyatan niya ang kamot ko. Kinahalokan niya ako sa bibig. Bay, Renz. Sorry Sorry. Sige na. Maguna ka na lang panaog. Ako nang bahala nga magpasunod sa mga ginpamakal mo. Ate, sige. Nga ba lang hindi ako mapahamtang sa ginapakita nga hulag ni Renz. Kahipos naman sa iya. Dok kalayo sang pensar niya, Matuod ba lang ginplano ninyo ni Randy? Nga agawon sa akong si Kati. Para nga magsaylo sa imong atensyon ko. Of course not. Kay sino mo naman nakuha ang ideya nga ina? Never mind. Sige, mapauli na ako. Salamat sa pagbulig mo sa ako na. Wala sang problema. Sige. Ato na siya. Kaghuy-huy ang abaga. Ano ba lang natabo sa lalaki nga to? Do kabugat isang problema nga ginapasan niya? Alarm clock ko. Kapkapon ko kag patyon ay. Ara na. Ay. Nautod pa nga akong damgo sa diin. Ang pinaka-importante sa tanan. Ay. Makatatlo ka beses ko na nadamguhan si Renz. Nga ginakasal siya. Apang sama-sami. Hindi ko makita ang nawong sang bride. Kagkaina, sa akong tamgo, ginapataas na niya ang belo sang bride. Sa nagtunog naman ang alarm clock ko. Kani, nautod naman ang akong tamgo. Ay, hindi na ako matulugan liwat Mabangon na lang ako ka magpangapi. Hindi naman ako nag-ainit sang tubig ka magtimpla. Kundi si mama na.
Apang ako man gihapon na nagabakal sang pandesal para sa amo ni Lolo. Ay, paano na lang ayan si Lolo kung nato na kami sa States? Maayo kung tani kung uso man didtong hot pandesal ba? Ay, buwas na kami malupad. Kag natunga akong balatyagon sa paghalin ko diri. Ay, nakaibalo ako na maging malayo na ako kay Renz. Sang primero, gusto ko na nga makahalin para nga malimtan ko siya dayon. Apang matapos ang halok nga to kagabi, naglaom ako liwat. Nga may sabatang akong balatyagon para sa iya. Kag isa lang nagapugong sa akon para maglaom sang labos. Kag ina, among ginahambal niya sa akon kagabi antes kami nagpauli. Bisan hindi ako tumatuod. Pero, the fact na ginsambit niya, natuman gid sa paminsaron ko. Nga ginadudahan niya ako. Amo siguro ina, nga doon ang tahap siya maghinambit sina sa akon. Tugod na hadlok siya nga ma-offend ako. Kag posible man nga, sa natabo nga to, kung nga ginhalukan niya ako. Mahimo ang gusto niya nga makasiguro kung ano ginang balatsakon ko sa iya. Kagang halok nga to, amang epektibo nga pamaagi. Ay subong na ako nakabatsyag sa amo siniyang kahuya. Tung nagustuhan ko man ang paghalok niya sa akon. May problema ka bala, anak? Ba, wala Bisan sining ko lang karon ikaw nakaupod. Kilala ko ikaw bisan paano. Hindi ka amo sinakasubo. Namiss ko lang siguro mga abyan ko. Subong pa lang, ma. Mga abyan mo? O kon, isa ka special nga tao. Ma? Anak, hindi ka na lang maglikom pa sa akon. Amo man ako sinasadto sa nakilala ko ang imo amay. You mean? Oo. Gin-arrange lang ni lolo mo kag lola mo ang bahin sa amon sang una ko nga bana. Apang natun-an ko man siya nga higugmaon sa pagligad sang panahon. Apang hindi parehos ang paghigugma nga nabatyagan ko kay papa mo. Daw ka miserable lang panumtumon nga hindi ko siya mahimo nga higugmaon. Tungod isa ka dako nga sala ang higugmaon ko siya. Apang wala ko na napunggan ang kaugalingon ko. Nakasala ako sa una ko nga bana. Tungod ginpasugtan ko kung ano ang ginadikta sang kasing-kasing ko. Anak, hindi ako gusto nga maagyan mo ang inagihan ko. Kung pila ka tuig ako nga nabuhi sa kahuy-anan tungod sa akon pagpakasala. Kani, kung nagahigugma ka na subong, kag wala ka man sang tao nga malapakan, para makaangkon sang katumanan ng imo nga paghigugma, then go for it. Ma? Sige na. Magpahuway ka na. Kay karon sa hapon,
may bisita kita para sa despedida party naton nga apat. Magpangita ka na sa manami nga outfit mo. Maabot ang iba naton nga mga paryente. Kagusto ko nga ipabugal ang akon anak. Ma. Sige ha. Mabilin ko ana ikaw para makapahuway ka. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang kasaysayan ni Irma, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, ang tungtong nga handom sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban. No sad songs for me, plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet, and if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw, ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando, sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Patyon ko siya. Be, patyon mo siya?
Ano nga klase sang pagpatay ang buhaton mo sa iya? Palokpon ko ang laboratorio. Ano? Palukpon mo ang iya laboratorio? Oo, buhaton ko ina. Kun amo, ano pang ginahulat mo? Buhatan na ina! Are naman ako, Dr. Villa. Agod ibaloon. Kung nasuguran mo na ang paghimo sang isa ka babayi pareho kay Monet. Wala pa, Project Django. Kag hindi ako maghimo sang isa ka babae pareho kay Monet. Kung amo sina, palukpon ko ang imo laboratorio. Ano? Animal ka? Wala ka sa huya? Mabato ka na gid sa akon? Mabato ka na gid sa akon? Kuhaon ko si Monet sa luyag mo kag sa indi. Django! Magbalik ka dire! Hindi ka magsunod dire sa akong laboratorio! Animal, lagson ko siya! Akig ako. Mapatay ako kung hindi ko makuha si Monet. Akig ako. Django! Untati na! Untati ang ginabuhat mong ina, Project Django. Hindi ako mag-ontat kung hindi ko makuha si Monet. Nagahigugma ako sa iya. Nagahigugma ako kay Monet. Untati na! Nakita mo bala ang cellphone nga ginauyatan ko? Ha? Project Django? Sa tion nga tumukon ko ini, mas self-destruct ka. Gani untati na! Oboson ko ini pangguba. Agod nga hindi ka na makahimo sang robot pareho sa akon. Hindi! Nag-short circuit ang mga kurente! Masunog ang akong laboratorio! Ang akong bugos nga pagpangabunlay, mawasak tanan! Masunog tanan! Mapatay ka man, Project Django! Tumukon ko ang cellphone ngayon eh! Naglupok si Django. Kag nakita ko ang paglaptas ang spare parts niya. Nakita ko. Oh, Django! Project Django! Wala na. Nawasdak na siya. Mahalin ako dili. Mahingagaw ako sa paghalin. Ang akong laboratorio, mawasdak ini. Hindi! Mawasdakan ako! Hindi! Nasunog ang balay ni Mr. Villa. Kag nakita ko man, may isa sila kabangkay nga ginpagwa kag ginkarga sa ambulansya. Si Dr. Villa to. Kag ano pa gid ang nakita mo? May nakuha sila nga isa ka robot. Apang wasak na ini. Nag-aalangot pagyapon ang iban sini nga mga parte sa lawas.
Kay man kadamos ang kurente nga nasulod sa iya lawas. Oh, wala na si Dr. Villa. Kag wala naman si Project Django. Ang laom ko. Kung dalayo na ang pagkamul ko sang kwarta sa kalalangan ni Project Django. Apang gago nga Dr. Villa. Ginbutangan pa niya sang emosyon ng abilidad ni Project Django. Gani naghigugma ini sa isa ka babaye nga among nagahok-hok sang kinawatan ni Project Django. Kag amoy ning indi ko mapasugtan. Wala sang bisan sino nga makatunto sa akon. Wala! Goodbye, Dr. Villa. Goodbye! Abawa, kadamo-damo naging sangamon mga kanding. Diga initom na lang. Kaya daw hindi na gani makasarang si Lolo Sindong na magbakiro sila. Pero kadamo naman sinabaligyan ni Lolo. Kag may kwarta na kami aging tago ni Lola Iska. Para ko na ito sakon, kumaldakon ako. Kay man, mangin doktor kay kuno ako. Op. Ba? Ano to? Doon sa may nabatian ako nga kinagamo halin sa malayo. Ginadalas ang hangin ang gahod. Nga hindi ko matagan sang mayo. Malin ako diri. Sundon kong ginhalinan sang nabatian ko nga mga tingog. Tiyo naman, agon magpakita si Django. Django! Ako naman si Django. Ang tinuga nga ang misyon among magpangapin sa mga ginapigos agod ang katarungan mangibabaw. Ako si Django, ang tagpangapin sang planeta nga ginatawag United Universe. Mapatimbuok ako. Sa kadasig ko nga ini, wala na sa may makakita sa akon! Mahog pa ako! Ato sa unhan, may nagatinumpok ang mga tao. Amoy nang nabatian ko, apang mapalapit ako sa ila. Kag kinahanglan, mabalik ako sa akong pagkatao nga si Cameron. Cameron! Mustasa! Ako naman si Cameron. Karon, mapalapit ako sa ila. Kadasig mo talaga sa makawan! Kaya wala siya magtang sa mga pulis! Kaluluon ng babae nga ito ang ginagawa niya sa bag! Ba, may ginagawan ko sang bag. Ara, may isa ka tao nga nagadalagan pa kadto diri. Kag daw sa wala lang siya, basi ko na muna siyang makawat. Kung may ginasipit siya nga bag, patiran ko siya. Ha! Agaw kong bag saya, abira! Nakuha ko ng bag, pagkadto ko sa mga tao nga nagatinumpok. Balikton ko abing lalaki. Oh, ba? Natula naman siya? Naglagyo naman siya siguro?
sino ni bag? Kay sino ni? Ako na na bag. Oh, Aryo. Ay, bata, salamat kid ha. Salamat kay ikaw nakakuha sang bag ko. Ang dumdum ko, hindi na mabalik ini sa akon. Salamat gid ha. Wala kaso ah. Anay ka? Daw sa nakilala ko na ikaw ah. Aha! Nadumduman ko na ikaw. Ikaw atong nagbulig sa akon nga makahalin sa salakyan kay natampukan sang duta. Ba, gusto ka? Ang nadumduman ko. Ay, ikaw uli ni Ma'am Claire? Oo, ako ini. Kag ikaw si Cameron? Oo, ako na ma'am. Ako na. Salamat gid ha. Kaisog sa imo. Para mo lang na. Ate, malakad na ko, Ma'am Claire. Hulat anay Cameron. Oho, basa ka sang balhas. Basi kung gusto mo nga mag-inom sang juice. Kag nakahibalo ako nga nauhaw ka. Ba, hindi na lang mama. Sige na. Magupod ka na lang sa akon. Luyag ko nga mahambal ka. Anong iambal mo sa akon, Miss Claire? Imnaan na yung soft drinks nga ina. Kag kan-ama ng isa kakihad nga cake. Oh, Miss Claire. Kanamit sining cake? Cameron? Nga nakalambot ka dire. Kuan, ma'am. Nagbakal kami sa amigo ko diri sa Banwa. Kay nagbakal kami sa ngamon project sa school. Amo gali. Tidiin na siya? Ato sa dito sa tindahan, nagapili pa. Balikon ko lang to siya karon ah. Diri ka gali nag-aobra, Miss Claire? Hindi. May gintambungan lang ako nga seminar. Kag didto na lang ako dayo naghapit sa plaza. Apang may kawatan gali didto. Oo man. Mamangkot lang ako Cameron. Ano ina, Miss Claire? Mag-abiyan bala ka mo ni Django? Ha? Ba, hindi. Pero kilala ko na siya. Kagdason, kilala man niya ako. Nakahibalo ka bala kung sa diin siya nag-a-star? Wala. Ano kay hinali man lang siya nagatuhaw? Kag hinali man lang siya dayon nga madula. Kung magkita ay gani ka mo, isiling mo sa iya ha, nga luyag ko siya nga masugilanon. Ha? Parte sa ano? Parte sa pagbulig niya sa akon. Ano nga bulig? Hindi ka pa sina makahangop Cameron. Pero kung makita mo siya, isiling mo sa iya, nga luyag ako nga makighambal sa iya. Hatagan ko ikaw sang kwarta. Aba, hindi na lang, Miss Clara. May kwarta man ako. Ginhatag sa ako ni Lula. Amo lang inang gusto ko. Amo lang ang gusto ko nga ipaabot sa iya. Kag kan ano man ginang sabat niya, kadtuan ko lang ikaw sa inyo balay. Aba, hindi na lang, Miss Clara. Ako na lang ang makadto sa inyo balay. Ate, sige. Hatagan ko ikaw sang address ang akon balay. Oh, ari ang akon tarhita. Ara dira ang akon yalan, kag amo man ang akon address. Ate, tagoong ko inisang Mayo. Kagkon magkita ay kami ni Django. Iambal ko siyang ginsugo mo sakon. Oh, sige. Salamat gid Cameron ha. Wala na abi ako sang sarang nga mapangayuan sang bulig eh. Ha? Nga hindi ka magpabulig sa mga pulis? Hindi ko kinahanglan ang pulis. Ati sige. Mauna na lang ko, Miss Clara. Katuan ko pang amigo ko. Sige Cameron. Kag salamat gid. Ako ang mapasalamat si mo. Kaya papamahawan mo ako. Wala sang kaso. Bye-bye, Miss Claire. Bye. Ay, ato na siya.
Naluyagan kong bata nga to. Kamag-an sang buot ko sa iya. Kabay pa nga magkita ay sila ni Django. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de